kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kunang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtog 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabi rigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Nagapromote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach.
Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Color Number 1 Basta Radio Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasagto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Wala ka mo mahuya? Dito pa ka mo nag-inaway sa may simbahan? Kamu nga dua, Albina, tagoy, hindi na ako maluyag ang magkadto pa ka mo dito, ha? Ano abi kayo ng sibuklan, Kap? Ako lang perming makita niya. Hamak mo nga pati sa simbahan, ginalibak niya ako. Ano? Oo, Kap. Gani ng sibuklan, siya gida nagagamo diri sa aton barangay. Ang dapat sina sa iya, pahalino na lang diri. Dito sa paistaron sa araw. Ay, araw-araw ka man imoy, Albina. Damot yung NPA? Maayo pa na mga NPA sa iya, Kap. Basta mo na lang, Albina. Hindi na kamo dito magkadto sa simbahan, ha? Kaya nagahimo na kamo dito sa kagamo nga duwan ni Tagoy. Wala kuya nagagamo, Kap. Ang nagagamo amo si Buklan. Gani, Kap, kinahanglan makahalin sa diri sa aton para bala sa katawhayan sang tanan.
Ang maayo sinisiguro kap si Chay Albina kag si Choy Tagoy. Palinon ta para patas? Ugaling Samson, mga leader ko na sila sa eleksyon. Si Albina, leader ko na sa mga kababainhan. Si Tagoy naman, leader ko na sa mga kalalakinan. Dala na din ang sika driver. Kung wala sila, maano na lang ako. Piho, hindi nagit ko yung magdaog. Gani, hindi na yan pwede. Kinahanglan, ari man sila gihapon din sa barangay Munay. Sang una, amigo Talyo, nag-taxi driver ako. Ang dumdum ko kung karabaw lang ang nasakyan mo. Buendi taxi driver gid ako. O galing, may natabo sa akon kabuhi nga mong nakapauntat sa akon sa pagdala sang taxi. Anong natabo, haw? Isa ka bes may nagsakay sa akong taxi. Ito mangyabayo. Kaglambot sa tuhod. Sa amon pagpanakayon, nakalambot kami sa malayo na nga lugar. Kag nakagwa na kami sa syudad. Sang ulihi, nagsiling nga akong pasahero nga madulog kami sa wala sang pamalay. Kundi nagdulog man ako. Kag perte ang akong kakulba, amigo Talyo. Nga aman. Sang manaog na ang akong pasahero, ang iya bayo nga itom, nangin puti. Ote, ano dayon ang natabo, amigo Morris? Nagsiling ko nga, hindi na ako magpasakay sa imuliwat. Kaisang magsaka ka sa taxi ko, ito mang imubayo. Apang sang manaog ka na, puti ng bayo mo. Ote, anong iyakin siling? Siling ya, may bukol sa sentido. Hoy, hindi ka gani magdinungol, ha? Si Peryong ang gusto ko nga pamanahon mo. Uhala! Ginakiga ni Pati ang iya anak na dalaga. Pero nay, hindi ko na kay Peryong ya. Nga hindi ka sa iya. Malapad ina sa saduta. Pamanahas siya. Basta hindi ko na sa iya ya. Ay, pwede ka intra? Ay, uray? Ay, hoo, ako. May rason ang imo Iloy Daisy. Maayo na si Peryo nga tao. Te, kita mo? Kundi pati si uray, kumporme? Basta hindi ko na sa iya Kanga adaman. Kadako sang iya. Daw ano kadako? Nakita mo gidhaw? Oo daw tinapakadako. Para do sa tinapa, nahadlo ka gid. Ako gani, wala ako nagareklamo kay tatay mo. Nga daw salmon kadako.
Lolo Mores, di na ganing sapatos ni Matan nga ginprinda sa aton? Ato sa balayan, ginsangat. Ay, gawaron niya kuno ina kuno swelduhan siya ni Buklan. Pero ambot lang. Ambot lang kuno swelduhan siya ni Buklan. Kay ti, wala gani sila bukaw-bukaw nga sudan mo. Ambot kun nga wala pa nagahalin si Matan, ah? Siya pa nagapangita sang paagi nga makakaon sila. Abugel. Go to America. Kus. Hoy, Buklan! Hindi ka gani maghilabot sa wala nagahilabot sa imo, ha? Ati pa nang bukol mo, hindi kay ako! Ikaw na to nang atipan sa barikos mo. Kado sa mga lago na nakadalagko kang nagakalamang sa imo batiis. Makahaladlaw. Buklan! Barikosaw! Ano? Nakawat mo ng imong sapatos sa giprinda kay barikoson? Oo, Chutagoy. So naghabuyanay ka mo sang kamatis kag Bombay kay na. Gingkawat ko to ah. Maayo, wala sa makaibalo nga drama lang ato. Para nga malingaw ko siya kag makawat mong imo sapatos. Kag kung makawat mo na, kadtuan mo siya kag silingon mo nga bawion mo ng sapatos mo. Kag kumo wala ng sapatos, bayaran ka lang niya sang kwarta. Kundi makakwarta naman kita. Kag dason, makabakal naman kita sa bag-o nga sapatos mo. Kanabi kagid mag-ideya, Chutagoy, no? Doble nga itong ganansya, no? Ako pa, ang abtik ni Barikoson, hinay ko lang na. Bah, hindi gid ako maributay ah. Pamatsyag ko. May hukos-pukos gid ginatabo sa sapatos ni Matan mo. Nga mo gid nga dula nga sapatos niya, napudpod naman tong swilas. Kagkamahal pa sang prinda, 5 kagatos. Pero anong mahimo ko kay nadula mo? Sino nagkawat sadto man? Makatiligan. Nga ngang sapatos gid ni Matan ang kawaton. Kay ara man ang sapatos ni Huling nga bago? May balaan ko man gihapon ang matuod. Urasan lang sang Buklan nga ina kung makaibalo ako. Nga siyang utok sang tanan. Urasan mo lang Buklan. Ang aswang, maayo kay ari siya. Aswang! Dali dianay! Hindi ko! Karon, bastos-ton mo naman ako! Nagainit gadaan ang ulo ko! Ay, perde nga akong kandidato!
kandidato na siya. Pirdi galing kandidato niya? Nakakig siya? Wow! Matambong kami sa kasal, Murat. Kasal? Kay sinuna kasal? Sa kasal sang amon kumpare nga si Pulding. Ay, si Cho Pulding gali? Hindi ba lamay asawa na siya? Ay, patay na tuya, Murat. Kag ining selebrasyon nga ini, subong amo ang iya ika-25 nga pagpakasal. Ala, ika-25? Oo, Murat. Ika-25 niya nga pagpangasawa. Lolo Mores, tanawa bala si Boklan ho? Wala pa huway ang pasiplat sa aton baligya. Kung hindi ako magsala, nagaplano naman siya nga magpangawat sang aton pinakas. Amugid. Kung maghambal ko, magsabat kaga huo ha? Lolo Mores, bantay sang maayong aton baligya, ha? Kay madamo subong sang kawatan, nagapasiplat lang. Maghalong ka sa mga makawat, ilabi na gid sa mga buklan. Kaglabaw sa tanan, maghalong ka man sa iya mga hinablos kag boy nga otro man kakawatan. Hoy! Balik ko son! Sino ginapabati-batian mo? Lolo Mores, kabati ka? Basta may pilas, mahapdian gid. May pilas, balik ko son! Ikaw na ito na may pilas. Dugay na, pero wala gyapon magpali. Bastos! Same to you. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines.
patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradyo Bongo! Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kag
Kaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaang Number 1 Basta Radio Bongo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat maing adlaw sa inyo tanan mga palangga namon nga tagpalamati. Sa karon nga adlaw padayuno naton ang katapusan sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Ako sa nagliliyap
Bahin sang nagligad. Amo na lang ang pagpakitluoy ni Teo nga hindi siya pagpatsyon ni Marjo. Apang tuman gid ang kaakig ni Marjo, gani ginsaysay niya kung anong ginhimo nila sadto kay Loida kag sa iya. Diri sini nga bahin magapadayon ang katapusan ko nga pagsaysay diri sa Provincial J. Gusto mo na ba lang nga mapatay, Tiyo? Hindi! Hindi pa gusto nga mapatay. Maluoy ka. Maluoy ka sa akon di ako pagpatya. Nakadumdum ka? Nagapakitluoy ako sa inyo sadto. Nagaluluhod ako sa inyo tiilan. Ako hindi na ninyo pagpadayunon ang inyo ginaplano nga buhaton kay Loida. Apang anong ginhimo ninyo? Ginkamasaan ninyo siya sa atubang ko mismo. Kuntani ako na lang ang inyo ginpatay. Ako na lang kuntani. Apang kapintas sa inyo. Kapintas sa inyo. Kag subong mangayo ka sang kaluoy. Ha? Wala na ko makaibalo kung ano ang buot silingon sang kaluoy. Nakabati ka, Tiyo. Wala na ina sa bokabularyo ko. Maluoy ka sa akon. Maluoy ka sa akon. Hindi ninyo ako pagpatya. Mamangkot ako sa imo, Tiyo. Ano ang ginaplano ni Arthur? Nakaibalog bala siya nga ako ang nagahandom sa inyo nga magtimalos? Kakakuan, naghandom siya nga maglakat. Naghandom siya nga maglakat sa ibang nga pungsod. Agad nga magkanikaw sa inyo. Mamugali, ha? Talawit manggali ang animal nga to. Bueno, hatagan ko ikaw sa tsansa nga mabuhi. Hindi ka pa mapatay. Kaya makapauli ka nga buhi. Salamat. Salamat, kid. Apang anong buhaton ko? Ha? Anong buhaton ko? Hindi ka maghulag sa ginakabitan mo, ha? Kaya kung maghulag ka, basi kung maigo ka sang bala nga nagalin sa pusil ni Tubi. Ano? Tubi, Meg, magpamati ka, ha? Nakita mo yung manipulon nga circle sa ulo ni Tiyo? Amoy nang ginatawag nga bullseye. Kagamoy nang iguon mo, ha? Amo lang na! Oo, amo lang ina. Hindi! O sige na, suguran na natin ini. Tatlo kalupok lang, ha? Kung hindi ka maigo ni Toby sa tatlo kalupok, buyan ko ikaw. Kaya makapauli ka na sa inyo. Madali lang. Madali na, Marjo. Ina si Tubi, matanda man pala na magtiro? Hindi. Amo pa lang na siya makauyat sa pusil. Pero, paano abi kung maigo niya ako? Amo gani nga hindi kasagad hulag. Pahimuyong lang. Nang pati lang paginawa mo, ginapunggan mo. Kaysa tiyon niya maghulag ka, magpalupok na si Tubi, basi kung maigo ka. Kag kung maigo ka, mabasag din ang ulo mo nga ina. Apang, basi kung iguon niya ako, hindi ka rin siya sagad magtiro. Hindi pa siya makibalo eh. Hindi pa siya makibalo magbuntariya. Animal. Magpahimunong ka gani, para hindi ka maigo. Ang iyatirohon inang circle nga ara sa ulo mo. Pero kung maghulag ka, ulo mo gid ang maigo. Ready ka na, Tubi, Meg? Maluoy man ka mo ay. Hindi ninyo ako magpatya. Maluoy ka mo. O sige na. Dugay pa na? Katirohon ko lagi, bro! Sige na, Meg. Tatlo lang kalupok, ha? Teo, tatlo lang kalupok. Kung hindi ka maigo, luwas ka na. Apang kung maglisa ang tiro ni Tubi sa circle nga ina, malupok din ang ulo mo. Tubi, handa may isip ako. Isa! Naigo ko! Naigo ko ang circle! May swerte ka pa, Teo.
Naigo ni tubing circle. Kag maayo kay wala ka maghulag. Pero, basi kung hindi sa magkaigo sa circle, kagakong maigo. Hindi ka gani maghulag. Okay na. Ready na Tobe? Oo! Duha. Ay, kanami sa akon! Naigo ko naman ang circle! Naigo ko naman! Kuna mo! Tanda ko gali! Nakita ko nga wala ka naman mano. Bangod sa circle nagtupa ang bala ni Tubi. Ha? Tiyo? Isa na lang. Kung maigo pagid ni Tubi ang circle ngayon na hindi ka na maano. Hilway ka na. Papuliong ko na ikaw. Doon sa ginapananaw ko na ganing nga maigogin ko ni Tobe. Basib na kumapatay na ako si ni Marjo. Marjo, manuhay ka man ay. Hindi na gid kayo magliwat, hindi na gid. Ginahinunsulan ko na ginbuhat namon. Ginahinunsulan ko na. Maluoy ka. Tobe, handa ka na? Ikatatlo na ini ha. Kayo agad nga maigong circle. Kaya kung hindi, mata o kung agtang ni Tiyong maigo. Tatlo! Ha? Hala! Di na ulo ni Tiyaw! Wala ko na nakita! Ulo niyang naigo mo. Uy! Katanda gali sa akon, migo! Ikeng! Katanda sa akon! Tatlo na ang nadula. Isa na lang. Kag ikaw, ina Arthur, sapat ka? Hindi ka na magdugay. Mapatay ka sa akon mga kamot! Bah, may nagapanawag? Sino ayan ini ha? Hello? Patay na si Tiyo. Bay, sino ini? Hindi ka na magpakuno-kuno. Kilala mo ako. Kilala mo ako, Arthur. Akong inyong ginsalvage. Kaupod sa isa ka babae nga ginatawag kay Loida. Siya nga akong gagugma. Kagin patay siya ninyo matapos nga himuslan. Apang ako nakaluwas ako. Kay man, hindi pa ako maluyag nga mapatay nga hindi makatimalos sa inyo. Kag subong patay na ang tanan mo nga kaupod. Ikaw na lang nabilin. Nagsiling si Teo nga malakat ka. Agod nga maglikaw sa akon. Apag hindi mo'y na mabuhat. Bangod akong imulandong nga magasunod-sunod sa imo sa tanan nga tion. Tub-tub nga maubos ko kamutanan. Nakabati ka? Uboson ko kamutanan! Tanawon lang naton! Taro na naton kung makabalos ka sa akon. Do sa piho ka ba? Ano ka ginaw? Ahaw ka man lang nga patay gutom? Nga nakatungtong sa ibabaw sang karbaw? Apang ido ka man yapon? Nakabati ka? Ido ka man yapon? Ido! Sapat! Maghanda ka, Arthur. Hindi ka magtulog. Hindi gid. Kay hindi ka na makabugtaw. Tandaan mo ina. Napatay na si Teo. Kag si Marjo naman, gintawgan niya si Arthur kag ginhambalan nga siya naman ang masunod nga patsyon. Sa pagpadayon ko pagid. Malahin ini. Malahin gid. Patay na ko no si Teo. Kag ako na lang nabilin. Ako naman ang lagso ni Marjo. Apag hindi ako mapasugot. Ang buday lang kay hindi ko man siya mapadakop sa mga pulis. Kay maumid ako. Mabukaran ang tabo sa pagpatay kanday Marjo kag Loida. Kag mapriso ako. Gani. Hindi ko man siya mapadakop sa mga pulis. Buang nga Marjo, buang gid. Subong ako naman ang iya ginalagas. O sige, tanaw naton kung anong mahimo mo.
Tanawon mo lang nga patay gutom ka. Dire ako manago sa amon beach house. Wala na dire sang tao. Ginsira ini sa nagligad nga tuig tungod sa pandemic. Gani wala sa may nagasulod dire nga mga tao. Wala sang tao nga nagakadto dire. Ako lang kagang akon mga bodyguard ang ari dire. Sila ang akon buhaton nga mga gwardya bato kay Marjo. Hatagan ko sila sang armas. Ina kon makaibalo si Marjo nga ari ako dire nga kapanago. Handaan ko siya sang mayo. Kay balon ako kundi nga si Arthur. Nagsiling nga ako na amigo nga dito siya nagabakal sa Shabu. Ha? Matuod tubi? Oo. Nakaibalon ako. Nagkanto kami dito sa nasirhan nga beach. Wala to tao. Kag ato dito si Arthur. Kag kada gabi, may babae dito nga nagakanto kag nagasinadya sila. Amo gali ha. Dito sa gali nagpaambulya sa natakpan nga beach resort ha. Oo ha. Ay kanami gali dito mo. Kasadya. Kung mo sina magpanilag pagid ka dito. Kag isugid mo sa ako ng tanan-tanan nga nagakatabo dito. Ate okay ah. Ako may balo ah. Ako may balo. Basta may Shabu lang. Okay, tubi. Wala sang problema sa ako ng armas. Madamo ako sang armas nga nakuha sa kahon nga natago ni Lolo sa idalom sanduta. Makuha ko dito sa pilakabilog. Amo atong gamiton namon. Agud ayamon si Arthur. Bawa! Masalakay kita sa bench ni Arthur? Ah, Ikeng? Oo, malakat kita. Masalakay kita dito. Ginsugiran mo ako kung anong makita mo dito, hindi ba na? Oo. Di ko magsalakay kita. Tapos kita na to ha. Damo to sikyo si Arthur. Nagabantay sa iya. Aras sa may pertahan, nagapistaw. Kag paano sa likod? Di, tubig na to. Wala to sila nagabantay. Ara na sila sa pertahan. Kag ikaw, anong ginahimo mo dito? Wala ka ba lagi nasita ni Arthur? Basta, dik. Wala ka ginaano ni Arthur. Nagatulog na siya sa akon. Amo gali. Oo, amo na. Wala siya makibalo nga. Ginapalinagan ko siya. Kag wala siya makaibalo nga. Akong nagpatay kay Tiyo. Uy! Ano mga nilupok nila? Ano ba lang natabo? Busing! Oh! Busing! Oh! Palos! Anong natabo? Yung salakay kita. Ako na lang ang nabilin. Ang mga kaupod ko patay na. Ano? Oo. Paano matabuin na? Wala man ako makaibalo. Sang makita ko nga nagkalatumba ng akon mga kaupdanan. Dali-dali ako nga nagpaibalo diri sa imo. Animal? Si Marjo. Saan siya makasulod diri? Sa ano? Dali! Balikan si Marjo. Sugatahan siya! Pansya siya! Oo, busing! Animal, ato na siya. Karon, balagyo ako subunggid. Dito ako maagi sa likod. Masakay ako sa bangka. Kag makadto sa isa ka pulo. Subunggid! Malagyo ako! Madali-dali ako. Apag ihanda ko nga dana kung armas. Kaya kung anugin man, hindi ko paghatagan sa kahigayunan si Marjo nga mabuhi pa. Malapit lang ako sa Maroto. Kaya kung makasakay na ako sa Maroto, matabok ako pakanto sa isa ka pulo. Sa diyan ka ba kanto, Arthur? Ba? Hindi. Si Marjo? Ari siya? Ari mo! Hop! Natumba siya! Naigo ko siya! Patay
patay na siya. Patay na siya. Napatay ko gid man siya. Karon palapitan ko siya. Ari siya. Animal ka. Ginpamatay mong mga abyan ko. Ginpatay mo nga wala kasong huya. Gani ubuson kong balas ang armas kung inisay mo. Ari! Hindi mo! Naigo ko siya. Patay na siya. Mabangon ako, Dre. Makasarang pa ako magbangon. Ari si Arthur. Karon, Arthur, patay ka na. At timalos ko na si Lloyda. Natuman ko na nga kung panumpasaya. Natuman ko na. Doon nakita ko siya nga nagayuhom. Doon sa makita ko siya. Kagara, doon nagapamaypay siya sa akon. Lloyda, ara na ako. Katuan ko ikaw. Katuan ko ikaw, Lloyda. Marjo! Poko! Marjo! Miga Maxima, ano ba na ang natabo? Ano nga tabo kay Marjo? Ginsagiran ako sa mga pulis. Ganasapuan na siya nga patay. Kag nakita na lang ang iya bangkay dito ko sa dagat, malapit sa isa ka beach resort. May mga bangkay man dito nga nakita. Mga tao nga napatay man. Kag siling sang pulis, ginsalbid sila kuno sang mga tulisan. Wow! Ambot, miga! Ambot kung sino nga mga tulisan. Wala gid ako makahibalo. Apag si Marjo, ang akon apo. Ang akon apo, patay na. Kag mariinan, hindi ko mahangpan ang natabo nga ini. Hindi ko ginmahangpan. Nag-abot ang akon anak halin sa iban nga pungsod. Kagin palubong niya si Marjo. Apag ang kaso parte sa iya kamatayon, daw sa wala pagid masanagan. Wala ko gid mahibalan kung ano ang natabo. Subong, ang akon anak, wala na magbalik sa iban nga pungsod. Diri na lang siya nagpatukod sang jutay nga negosyo kaupod ko. Kagbisan paano, naglinong man ang amon kabuhi. Apang indi ko gid malikawan nga mga subo, tungod sang natabo sa akon apo nga si Marjo. Tubtub diri na lang ang akon pagsaysay. Ang tagpasakop, tawga lang kay Maxima sang Negros Occidental. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Kag diri natapos ang kasaysayan nga aton man ginhatagan sang kabuhi. Diri sa aton panatuntunan, Provincial J. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo.
Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, nagsugtanay si Aaron kag Eva nga didto na matinir si Eva. Bilang siya na ang mabantay kag maatipan sa asawa sini. Sa piyak nga bahin, amo na lang ang ugtas ni gas, tungod wala siya makahibalo kundi iniya pangitaon si Eva. Sa pagpadayon ko pagkid. Magsulod ka. Siya ang asawa ni Aaron. Maniwang siya, kang nagasandig siya sa ulunan. Magpungko ka sa bangko sa tupad sang akon hiligdaan. Salamat, Gid. Ginsugid mo kuno kay Aaron ang natabo sa nagligad nga gabi. O ano? Okay ka na bala, Eva? Oo. Okay na ako. Kag salamat gid sa bana mo. Ay, maluluyon si Aaron. Bisan pa nga, ginatago niya ina. Kabay pa nga hindi mo pagpaminsa ron. Nga ginaabusuhan kong inyo kaayo sa akon. Apa hindi. Ang matuod, luyag ko lang nga mahibalaan mo. Nga nalipay ako, nga ari ka diri. Maluya na gid ako. Kag pamatsyag ko, hindi na ako magtugay. Hindi ako maluyag. Nga makita ko sang kabataan ko nga mapatay. Apang hindi man ako maluyag ka mapatay nga nagaisahanon.
mahimo bala nga updan mo ako kung mag-abot ang tion nga ina? Aba, oo. Buhaton ko, ina. Ako man ang nagaatipan sa ang una, sang abyan ko sang nagamasakit siya. Kag sang napatay siya, ara ako sa tupad niya. Anong nabatsyagan mo sang napatay siya? Malinong. Kag wala sa paghinulsol ang kamatayon para kay Alice. Ginahakos ko siya sa tanan nga tion. Kag bisan nga hindi siya makahambal. Apang sa iya mga mata, makita ko ang kalinong kag ang pagpalangga niya sa akon. Ay, salamat sa pagpaatag mo nga ina sa akon. Wala sa nagahambal sina sa akon eh. Kadagabatyag ako sang kahadlok. Kung kaisa, nagakurog ako sa kahadlok. Hindi pagsugwiri sina si Aaron ha. Hindi ako maluyag nga madugangan pang iya palaligban. Sa subong problema ang iya ginapasaan. Ay, salamat man. Kay may nasudlan ako nga balay nga pwede ko mapasilungan. Kag salamat man gali sa mga bisti mo nga ginpahula mo sa akon ha. Gus? Ikaw? Oo! Ako! Ginpaayawan mo ako sa pagpagita sa imo. Gani naisipan ko nga sundon si Jenny sang maglakat siya. Kag wala matuod ako magsala. Ari ka dire. Anong ginahimo mo sa basurahan nga ini? Ha? Nagalikaw ako sa imo. Kag nagabulig ako sa mga abyan ko. Ang silingon mo, nagapangita ka sang lalaki nga makabulong sang imo kauhaw. Ano ina? Sino ina? Si Lily, ina. Ang asawa ni Aaron. Nagamasakit siya. Apang makabati siya kihapon sang ginahambala naton. Kag nga ari ka diri? Ha? Sa tion nga maghimo kapag gani isang ano? May saksi na ako batok sa imo, Gas. Kag anong witnessan niya batok sa akon? Ha? Wala ako sa ginsiling nga malain sa imo kung di pamangkot ko ikaw kung ano ang ginahimo mo dire. Kung nga ginbayaan mo ang isa ka maayo nga balay kag nagkadto ka dire sa lugar nga ini. Ha? Bayain na lang ako dire, Gas. Gusto na! Halina! Ba, Wilfred? Oh, ako. Animal. Eva, mahalin ako ha. Mahalin ako dire. Apang makita gyapon kita liwat. Dra ka na. Ba? Ginsunod niya ako? Hoy! Ikaw! Baliki ito si Eva. Nagahulat to sa imo? Kag hindi ako pagsunda, ha? Wala nagahulat sa akon si Eva. Isa pa, si Jenning abyan ko. Kag hindi kay si Eva. Kag anong kinahanglan mo? Nga nagsunod ka sa akon? Nagasunod ako sa imo. Agod mapatod nga makapauli ka sa imo balay. Nga wala sa may malain nga matabo sa imo. Wala ako sang malain nga handom sa iya. Anong kung babae nga mo sina? Ha? Worried lang ako sa iya kaluwasan. Dra ka na. Ba? Ang animal. Nagasunod gyapon sa sakon. Hindi ako magsapak sa iya. Nakita ni Gus si Eva sa balay ni Aaron. Apang wala siya makapadayon sang iya malain nga handom tungod nag-abot man si Wilfred. Sa pagpadayon ko pagit,
Pati ang hulot ni Lily matinlo kagariglado. Salamat sa imo, Eva ha. Wala sang anuman. Nagaplano gali ako nga mabalik ako buwas sa Belarus. Oo. Kuhaon kong mga gamit ko dito. Kagamo man ang iban nga biste ni Alice. Total, ato pa man ang mga bata sa eskwelahan. Pwede mo pala ako nga maupdan? Aba, oo. Updan ko ikaw. Dalon ko lang ako nga motorbike. Pero antes na, tanawin ko si Lily sa ibabaw ha. Ari na kita, Eva. Eva? Si Ginny kag si Wilfred. Ara sila ho. O ano? Nagahulat mo na kamo sa amon? Buligan ko ikaw sa pagkuha sang imo mga gamit. Agod nga matapos na dayon. Ate sige buligi ako. Sino? Ba? Kamo? Anong inyo kinagladre? Ha? Buligan nila ako sa pagkuha sang akon mga gamit. Hoy? Piyualan ninyo ha? Nga imo gamit ang makuha mo. Masaka na ako sa ibabaw Hindi! Anong natabo dire? Eva, anong natabo? Jenny! Tanawa ho! Naglinapta nga akong mga gamit. May nagpang-abukay gidire. Aron, tanawa ho! Ginhungod gid nga pangabukayo ng akong mga gamit. Gas! Magpalapit ka na dire. Sinong ginatawag mo? Ha? Ikaw! Ikaw ang nagransak sa kwarto ni Eva, no? Anong siling mo? Ha? Nagransak? Wala ako nagransak sini. Nagapangita lang ako sang klo kung sa diin nagkanto si Eva. Tugod na dula siya. Kag ikaw, Eva naghalin ka lang imo sang hinali nga wala magpaalam? Nakaibalo ka nagig may tao man nga nagakabalaka sa imo? Nakahibalo ka nga naghalin ako. Dra na gani ka mo Hindi ka maghalin. Kinaharang makita mo ini. Ano ka? Wala ka sang labot diri ha? May labot ako. Tugod si Eva sa akong para nag-star. Na-report na ninyo ini sa pulis? Anong maayo nga buhaton sina attorney? Wala ako sang pamatuod Kag nagapasilong ako subong sa balay ni Aaron. Kag matinir ako anay dito sa pila ka adlaw. Kay may asawa siya dito nga nagamasakit, kag duha ka bata. Gusto ka, Eva. Wala ako sang mahimo. Aray na sa katapusan nga panagubilin nga pwede si Gas nga makaistar hasta matapos ang tuig ngayon. Kag ikaw, Eva, madamo ka na kung tani isang kwarta kung makapamana ka na antes matapos ang tuig. Gani hindi na pagpaligara ina nga oportunidad. Kaganong bot mo silingon sina attorney? Nga batok ka sa akon? Tungod sa ginsugid ni Eva? Pulo sinabutig! Ang siling ni Eva nga kadako sang halit nga natuga mo sa iya kwarto. Karon lang pamangkot, ikaw ba lang may kaimuan sina? Attorney, nagapangita lang ako sang klo kung diin sa nagkadto. Siling ko basi kung may ginkadtuan na siya. Gani mo to. Siling ko ukayong kung kwarto niya kay basi makaibalo ko kung may ginkadtuan sa matuod.
May nagkalabuka nga mga botelya sa perfume, mga lotion sa kwarto ni Eva. Kag kinahanglan nga bayaran mo yun na, gas. Bullshit. Nga pila na ako? Aryo, Nabuka pa gid ang figure ni Alice, attorney. Kinahanglan siguro, attorney, nga may butangan kita sang tanan nga figurin tungod tama sa iya kahulagan. Basi ba na kung magkalabuka pa, ina? Maayo nga ideya ina, Eva. Makadtuon ko diri ang akong assistant. Agud himuson na mga ina. Bayaran ko ang inuras niya. Salamat gid, attorney. Buligan ko ang imo assistant sa pagpamutos sa mga figure ni Alice. Ati, Mayo? Mayo ko na mo. Dra na ka mo. Sugaton ko ikaw buwas dito, Eva. Updan ko ikaw sa pagpamakas sang grocery. Kag hindi ako maluyag nga maglakat ka nga isahanon lang. Kag akong mabantay kay Lily, samtang wala pa kamo. Salamat gid, Wilfred, ha. Kaayo gid sa imo. Eva, sugiri ako sang tanan nga nasulat sa testamento. Makahatag lang inasang libog sa imo, Lily. Luyag lang ako makahibalo. Kag malipay ako kung makahibalo nga para ina sa kaayuhan mo. Suno sa panagubili ni Alice, makuha ko ang tanan niya nga ginbilin kung makapamana ako antes matapos ang tuig nga ini. Ay, amo gali. Kag ano ang matabo? Anong matabo kay gas kung makapamana ka na? Wala ako makahibalo. Kag isa pa, hindi naman matabo, ina. Wala ako sang handom nga magpamana sang lalaki nga kasubong niya. Kag wala man ako sang nadumduman nga lalaki nga magpangasawa sa akon. Kag ano ang matabo kung magpamana ka antes matapos ang tuig? Makuha ko nga akon palanublion. Madamo na ako sang kwarta, apang hindi na ina matabo. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas? Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells. Bacolod Philippine Standard Time, 7 minuto sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Mayong hapon mga kabombo, bilog nga services ka bilog nga kalibutan, nagapalag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Lunes, Hulyo 4, tuig 2022. Kakaroon nito na kita sa ato sa nga mga headlines. Comelec Bacolod gindugok sa maluyag magprestro kadungan sa pag-resume sang voters registration subong Hulyo 4. Mayor Benitez magatambong sa sesyon sang sangguniang panglungsod sa Miyerkules. Pag-hire sa mga traffic enforcers ang Bacolod igabase sa evaluation sang performance. DepEd officials kag personnel nga magaupod sa World Series sang football sa Estados Unidos ginpahayag nga nagkakanglan sang 13 milyones pesos nga pundo. Proposal nga gamiton ang Filipino bilang medium of instruction sa mga eskwelahan suportado sang grupo nga tanggol wika. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 8 minuto sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Mga kabombo, lito na kita sa detalye sa aton nga mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino, gindugok sa mga pumuluyo nga ang unang adlaw sa pagbukas sang registration of voters subong adlaw Hulyo 4 sa talatapan sang Commission on Elections sa Comelec sa siyudad sa Bacolod. Nabalaan nga nag-resume subong adlaw ang registration of voters para sa patiginon nga barangay kag sangguniang kabataan elections sa Disyembre 5. Lakip sa mga requirements para sa pagrehistro amo ang valid ID kag para naman sa mga baga-preso para sa SK gina-require ang pagdala sa birth certificate. Bukas naman ang Comelec office subugod alas 8 ang takna sa aga. Tubtob alas 5 sang hapon Lunes, Tubtob, Sabado kalakip na ang holidays. Nagpanugyan ang Comelec Bacolod sa mapumuluyo nga magprestro sa mas temprano agon malikawan ang pagdinaguso kun sa katapusan ng adlaw sa pagprestro nga magpadulong sa tatapan sang Comelec sa siyudad sang Bacolod. Samtang kadungan sang iya nga pagtambong sa una nga flag racing ceremony sa iyang speech sa Bacolod City Government Center kay inasang aga, nagpangayo ini sang pasensya kag paghangop nagikan sa mga department heads. Bangod ini ang labing una niya nga tion nga magpungko bilang Chief Executive sa nga isa ka syudad.
Apanggin pa siguro man sini nga mangin epektibo siya bilang alkalde apesar nga baguhon siya sa trabaho. Nagpanugyan man ini sa mga empleyado sang syudad nga dapat magserbisyo sang maayo bangod ginatagan sila sang mga pumuluyo sang mandato. Nagpanawagan man ini sa tanan nga dululungan sila nga magumpisa nga fresh o na i-reset ang boton sa paghatag sang serbisyo sa mga pumuluyo. Suno kay Benitez kinahanglan nga magumpisa liwat bangod mahimo nga may nalipat na sang basic mandate sang tagsa ka opisina. Ginpahayag man sining ang tanan nga mga empleyado sang syudad ang hatagan sang pagtamod kag importansya ang ginahatag nga serbisyo. Suno pa sa alkalde nagakadapat nga panumdumon ang kayuhan sa mga pumuluyo kon magserbisyo. And then for the whole week starting today, we'll be meeting mga clustered departments. No? So I think today ang finance. And then social services, infra, environment, economic ng next succeeding days. And hopefully we plan earlier kay isa sa aton nga tuyo nga ang budget call for next year. Amat-amat na ginastoryahan subong. Nabatian si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Ginkonformar sa alkalde sa syudad sa Bacolod nga magaupo dinhi sa sesyon sang sagradang panglungsod sa Miyerkules, Hunyo 6. Sa suro kay Bacolod City Mayor Alfredo Benitez magaupo dinhi sa sesyon agud nga makahatag man sa iyang welcome remarks. Samtang sa unang adlaw bilang alkalde ginlibot man sini ang mga opisina sa Bacolod City Government Center kag nakita nga badamo sang guba nga aircons. Suro kay Benitez mayra na sa request agud nga maisa na ang mga aircons. Ginpaigman sa alkalde nga sa sulod sa isa ka semana sumugod subong adlaw magadiyon sila sa cluster departments para sa finance, social services, infrastructures kag economic. Sulod sa alkalde saman sa tutuyo nila nga planuhan ang mas temprano nga main budget para sa marason nga tuig. Sulod kay Benitez ang ginpagwa sini nga duha ka memorandum ang ginakipan sang memorandum number 1 nga ang pagbutang sa mga empleyado sa kundiin nagakaangay sa ilang kapasidad. Samtang isa naman ka memorandum ang para sa budget sa marasunod nga tuig. Ang mga department heads ang ginatagan man sang wishlist o kon proposal sa pag-improve sang ilang mga departamento. And then for the whole week starting today, we'll be meeting mga clustered departments. No? So I think today ang finance. And then social services, infra, environment, kag economic ng next succeeding days. And hopefully we plan earlier kay isa sa aton nga tuyo nga ang budget call for next year. Amat-amat na ginastoryahan subong. Ang kabay sa pagpahayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Ginahulat pa sang bag-o nga gin-designate nga pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office o kon bitaw ang official authority nagikan sa alkalde. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Junji Liba, mayara na siya sang plano igapatuman sa bitaw. Suno kay Liba mayara sang pagbago sa bitaw bangod ginbag-o ang tanan nga personnel. Ginatarget sini una ang mangin performance sang bitaw personnel santo man sa mandato nga ginhatag sang alkalde sang syudad sang Bacolod. Suno kay Liba performance evaluated ang ginabasihan sa pag-hire sang bag-o nga personnel. Sunod diri sa 280 ka mga personnel, 40 diri ang mag-assist sa engineering project sang syudad kaga 240 ang mag-manage sang trapiko sang syudad. Suno kay Liba sa pagpanguna sini mangin istrikto na ang bitaw sa pagpatuman sa mga pagsulundan sang trapiko. Although mabulog-budlay kay total wipeout and then island mo, so mag-start ka from zero. Yes. So next na ang focus na rin ang ginatarget na din mayo ang personnel ta una kategorya ta ang performance nila. So base sa mandate man sa aton city mayor na ang ginabasihan ta di pag-hire sa aton bago nga mga enforcers o mag-manage sa aton traffic dapat performance evaluated gid. Nabatian si Designate Bitaw Head Police Major Junji Liba. Ginathag sang chairman sang Committee on Education sa sangguniang panglungsod sa Bacolod nga wala nila ma-take up sa deliberasyon ang request sa Revision Office sa Department of Education Bacolod para sa budget sa mag-upod sa World Series ng football nga patigron sa Delaware, USA. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay City Councilor Reneseto Rovero, wala sila sang nabaton nga request nagikan sa Division Office sa Department para sa budget nga 13 milyon pesos nga gamiton sa mag-upod sa World Series ng football sa Delaware, USA. Ginpagman ni Rovero nga wala man arkip sa executive budget sang syudad para sa local school board ang kaagay nga request. Wala man ini makahibalo kung ang nasambit nga request ginaprobahan ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez bagod mayara sa alkalde o kung mayara ang alkalde sang budget para sa extraordinary
expenses nga mahimo gamiton o kon mahimo man nga personal nga kwarta sa alkalde ay gatag sa gina-request sang DepEd. Sunod diri kon ang personal nga kwarta sa alkalde ang gamiton sini dako ini nga pasalamatan sang DepEd kag wala man sa legalidad ang nga equation ini. Aminado man si Novero nga wala sang kasiguruhan kon magapabilin ini bilang chairman sang Committee on Education sa sangguniang panglungsod sang Bacolod sa dalom sang bag-o nga administrasyon. Well, insofar as my knowledge is concerned, Gombodan, wala pa na take up, pag wala na ma-aprobahan sa local school board. Ay man, ang Special Education Fund nga ang nag-appropriate ang local school board, may mga specific items kag purposes sa idalom sang kasuguan nga pwede mo lang na magastuhan. So outside that, mangin illegal na siya. Okay. So ina nga bagay, hindi na pwede magastuhan alin sa local school board. Si Bacolod City Councilor Reneseto Novero ang chairman sa Committee on Education sang sangguniang panglungsod sang Bacolod City. Samtang wala pa ginpangalanan sang pamunuan sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army, ang 19 ka mga miyembro sang New People's Army nga nagsungka sa headquarters sang 94th Infantry Battalion sa Barangay Tambo, Ayungon, Negros Oriental. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Army Captain Kim Apitong tagpamaba sang 3rd Infantry Division, ang mga nagsungka nga katapos sang NPA ang nagpalapit sa ginasaligan nila nga tawo sa komunidad kagini ang nagpalapit sa community support team sang Philippine Army sa lugar kung saan natigayon ang pagsungka sa mga ini sa buligman sang 94th IB. Suno kay Apitong ang mga NPA ang nagikan sa syudad sang Kabangkalan kagipan o kana iban pangalan area sang Region 6. Kinomonitor Manila ang status ng grupo bangod kun ang 19 nga nagsungka ang katapos sang grupo, mahimo nga madula na ang grupo sang NPA. Ang pagsungka sa mga rebelde ang nag-ugat man sa nagapadayon nga efforts ng gobyerno batok sa mga ini. Suno kay Apitong nagsungka ang mga rebelde bangod natak-an na sila sang promesa sang NPA leaders nga wala nagatupa kag ginainto lamang sila. Nagpanugyan man si Apitong sa mga pumuluyo kasubong man sa mga state universities nga bantayan ang mga estudyante agud indi mahaylo sang makawala nga grupo. Dugang man sini nga panugyan sa mga miyembro sang makawala nga grupo nga magsungka na samtang may kahigayunan bangod ang gobyerno ang bukas man sa pagbaton sa ila kag magbulig agud nga makaumpisa sang bag-o nga pagpangabuhi. Mode of surrender is meron po silang trusted na individual doon sa community and yung nilapitan po nila ito and eventually yung trusted individual na civilian nilapitan po yung ating community support program team, CSP team na nagkakandak po ng CSP sustainment dun sa area. Yan po rin po sa area po ng 94th IB. Nabatian si 3rd Infantry Division spokesperson Army Captain Kim Apitong. Naaresto ang number 2 regional most wanted person nga miyembro man sang communist terrorist group matapos ginsabayan sa Warata sa barangay Tig Amaga, Miag-aw, Iloilo sang Hulyo 3. Nagdunsar sang counter-insurgency operation ang 6 Special Action Battalion, kopod ang 6 of 1st Mobile Company, Regional Mobile Force, Battalion 6, Miag-aw Municipal Police Station, Sibalom Municipal Police Station, Coast Guard, Intelligence, Wasa Visayas, 1st Antique Provincial Mobile Force Company, Regional Intelligence Division, kag Iloilo Police Provincial Office, Special Operations Group. Pagi sa pagserbe sa warrant of arrest kay Raymond Panir alias Panin, top 2 sang regional most wanted person kay isa ka miyembro sang CTG sa dawn sa Squad 1 Centro de Gabinad, Suyak Platon Southern Front Committee Region Panay. Siya may kaso nga murder kag ang warrant of arrest ang gin-issue sa Regional Trial Court sang San Jose Antique nga napitsahan Setyembre 24, 2017 kasubong man sa direct assault upon a person in authority. Sa karon yara na si pader sa kustudiya sa mga otoridad. Gindayon naman ni Police Lieutenant Colonel Ryan Manungdo ang Battalion Commander sang 6 Special Battalion ang iyang personal sa nasambit nga accomplishment. Nagapati ang convener sang Tanggol Wika nga mas maayo nga gamiton nga medium of instruction ang national language sang Pilipinas nga Filipino. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Professor David Michael San Juan, nagapati ini nga wala sang mga mahina nga mga estudyante kundi nangin mahina lamang ang mga ini bangod sa medium nga ginagamit sa pagtudlo. Suno kay David, mas mahapos sa mga estudyante ang paghangop sa mga instructions ilabi na sa math kung ang ginagamit sa pagtudlo ang local language nga Filipino o kung Tagalog. Suno diri ang makapamatuod diri ang resulta sang test sa National Achievement Test o NAT kung salin mataas ang passing rate sa Filipino samtang sa English, Math kag Science.
Suno kay David ang halin sa kindergarten tubtub sa grade 3 mahimo nga magpabilin sa mother tongue apang grade 4 pasaka mahimo man nga magamit sang Tagalog bilang medium of instruction. Ginpahayag man sini nga hindi man dapat pagdulaon ang multilingual teaching. Kakay lamang sa paggamit sang English kag Tagalog agod nga mas mahapos nga maintindihan sa mga estudyante ang ginatudlo sa mga manunudlo. Hindi naman po tayo na talagang mayroong mga Alliance particularities concerned teachers. sa bawat rehiyon. So mayroong rehiyon na mas nakakiling pa ngayon, no? Inclined na mas mag-English, pero things are changing. No? Habang lumilipas sa mga panahon, mas dumadami na yung nagfe-Filipino. At again, ang isang ebidensya niyan, yung naging pag-usad na ng Filipino language instruction sa DepEd schools mismo. Nabatian si Professor David Michael San Juan, convener sang Tanggol Wika. Sa katapusan nga balita gimpahig sang convener sang Tanggol Wika nga dapat mangin national project ang pagpalapnag sa paggamit sang national language. Suno kay Professor David Michael San Juan, maayo man nga malakip sa national language ang terms nagikan sa regional languages kagay lamang sang gahom sa Cebuano nga nagakahulugan sang power. Suno dira dapat nga mangin bukas man ang Department of Education sa pag-adapt sa mabago nga vocabularies nagikan sa regional languages agod nga mas mapasanyog pa ang paggamit sa national language. Nagpanugyan man ini nga dapat dunganon sang gobyerno og budget sa mga eskwelahan o kon dugangan sang gobyerno og budget sa mga eskwelahan agod nga mapasanyog ang sistema sa edukasyon sa pungsod Pilipinas. Suro diri kung mas mataas nga sweldo ang manunudlo kag o kung may mataas nga sweldo ang mga manunudlo kag dugangan ang budget sa Department of Education, madasig lamang maremedyohan ang pagtudlo nga gamit ang national language bilang medium of instruction. Nagpanugyan man ini nga dapat kakasuna sang DepEd ang ilang pride bangod kalabanan sa mapanimalay sa pungsod ang nagagamit sang Tagalog, gani dapat ang Tagalog man ang gamiton nga medium of instruction. So kay David nga kung nangin epektibo sa pungsod India paggamit sa local language nga bahasa sa mga instructional materials kag sa mga exam sa estudyante, mahimo man ini nga maging epektibo sa Pilipinas kung mayara sa nagakaigo nga suporta ang gobyerno. 20 to 30 years, they were able to intellectualize bahasa. In just 30 years, nagagamit na nila sa science, math at iba pang field. Kung nagawa yun ng bahasa, our languages can do the same. Of course, sa simula mahirap. Pero nagawa nila, kapamilya ng wika natin yun eh. Opo. Magagawa din dati. Si Professor David Michael San Juan ang convener sang Tanggol Wika. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon. Antes pa magkita magtako, patunanay panabalikan naton nga mga headlines. Comelec Bacolod gindugok sang maluyag magprestro kadungan sa pag-resume sang voters registration subong nga Hulyo 4. Bacolod City Mayor Alfredo Benitez may hingyo sa city government employees kadungan sang pagsugod sang iya termino. Mayor Benitez magatambong sa sesyon sang sanggol ang panglungsod sa Miyerkules. Pag-hire sa mga traffic enforcers sang Bacolod igabase sa evaluation sang performance. DepEd officials kag personnel nga magaupod sa World Series ang football sa Estados Unidos ginpahayag nga nagakinahanglan sang 13 milyones pesos nga pundo. Proposal nga gamiton ang Filipino bilang medium of instruction sa mga eskwelahan suportado sang grupo nga Tanggol Wika. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 24 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Lunes petsa 4 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Kag sa katapusan kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa popo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition upon sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa aton nga Bombo News Analysis kag ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo graduation. Matapos ang duha ka tuig nga pandemya, module sige ginaansiran nila, manunod hindi gani nila nakilala, apang sang ulihi nakatapos kag nakamarcha. Wala man naton ginapangayo ini nga sitwasyon nga nanghatag kabudlayan sa aton edukasyon, apang paghimakas nila ila ginpadayon, agud lang malabot sa kabuhi ang ila ginahandom. Ginapasalamatan gid naton ang aton mga manunudlo, labi na gid sa mga ginikanan sang dako. Kuha kag dulong sang module sang ila kabataan, maski pa paano magkakuha sang kinaalam, agud sa mga handom mangin palagyan. Kabay pa ini nga graduation, makatag pagid sa kabataan sang inspirasyon. Apisar sa kabudlayan nga ila nahiangkon
ang pag-eskwela ilagid pagatapuson. Ang ini pangunahuna ang pananawa ng ipadala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radyo Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy
healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung Radyo Bacolod de Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligid stock na ang alas 5 sa hapon. Welcome mga pinapagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Lunes edisyon sa Platuntunan, petsa 4 sa bulan sa Hulyo. Unang Lunes sa kapitang bulan tuig 2022. Kamusta na kamo? Welcome. Mayong hapon sa aton mga suki, mayong hapon sa aton mga kabombo sa kabusan nga 61 ka mga barangay sa Sulad sa Bacolod, mga kabombo naton sa mabado ka Sulad sa kabusan sa Negros Occidental. Mga nakatutok live sa aton sa FBK YouTube channel, mga taga-Negros, taga-Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, o di mga bayan sa kalibutan. Ilan ang kitaan ka naman batin natin pagpalagad siling hapon sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Masako-sako na aton sa palibot niya sa Sulad sa Bacolod, inagpuli na sa aton mga trabahante, aton nga mga managbaligya sa mga merkado, dagsa sa mga aton mga manugbakal May kakuturan nato nga mapauli sila tagsa kapapuluyan, hapit na sa mga merkado, pamalaklon, para lulutoon lang niya puno sa tagsa na mga panimalay. Mga driver nato nga banat, buto, patay nga biyahe subong, welcome. Sa peksi patay nga pagsaka man sa presyo sa crudo ka gasolina. Of course, aton para ng mga street vendors, mga managbuligya aton sa igad sang dalan. Kamusta ng bitanay, kamusta ninyo sila nga
Baklanay. Welcome na tayo palagad siya Patutunan Bombo Report sa afternoon edition. Kapag dito sa dili kahapon, Bombo Dennis Rubica. Ng mga balita, ang aton gagawin balita ang aton ni Mayon siling nga po palagad sa inyo palatutunan sa mga nagapauna ang mga balita lokal, isa kakawatan patay matapos sa bunan, sanggin sulod dyan isa kabalay, balay sang parinti mo na nila, dito iya sa mga syudad dyan sang Talisay. Samtang siliman nga bulan ang aton siling nga Philippine National Police nagapatagayon sa ika-27 nga PCR month celebration so ang aton din nga mga ito ay nga mga PNP station sa Bugos Negro Occidental sa kalakip na sa Bacolod nagpatagayon kay inasang seremonya especially dito sa aton Negros Occidental Provincial Police Office. Sa aton sini mga nagpaunayang mabalita sa palibot niya sa pungsod Colonel Ramon P. Zagala sa Philippine Army nga na naging spokesman man sa Armed Forces of the Philippines amo karon ang ginsulab ng bago nga commander sa Presidential Security Group o kon PSG. Samtang Senador Coco Pimentel Jr. nag-file karon sa gagna pares pagsuspender sa VAT na kag-excise tax sa mga produkto sa petrolyo. Pero may kondisyon, mga kondisyones para ma-suspender ang VAT kag-excise tax sa aton sining mga petroleum products. Kag sa balita gikan sa luwas, 3 patay, 4 ang critical nga wounded subong sang isa ka 22 nga lalaki nagpanglutang na naman sa Isaya Kamol dito sa syudad sang Copenhagen, dito ya sa Pungsod, Denmark. Sospetsado na tagayon nga madakpan sa nga mga kapulisan. Sa muna nga mga balita aton, gapon balita aton, himay mayon siling nga po palagad siya Patutunan Bombo Report sa afternoon edition. 37 minutos na ang nakalabay sa takna nga alas 5 sa hapon. This time ko ito na mabalita, mga report tipo ni Bombo Carl ang beneficiary sa patrol. Okay na sing ugto pag hugam na sang madamol nga ulan. Terrible no? Daw karasig kay kadamol sa ulan, karasig man salyada sa kang tubig. May pila ka porsyon, especially sa aton sining downtown may public plaza sa may Bay Center sa likod to sa may mall. Terrible pila saka man ang tubig mo mo to nag-anaw mo para to ganing ulang kina daw ka damol terrible po daw ko dasig mo lang magkulpa dasig magsaka o kadasig mo kulpa ang tubig galing kay simple kun pagsaka sa tubig kung sumunod sa balay mo huol na iya mga kabanan dako na nga problema. Ano pa kayo mga balita kag sitwasyon sa palibot sa sila sa Bacolod siniyang hapon. Bombo Carla sa patrol mayong hapon Kevin. Yes, Bombo Dennis. So isa ka ginaaligar ng awat, Bombo Dennis, sa area sa Hacienda Locrisha, Barangay Kabatangan, Talisay City. Ginabuno, patay Bombo Dennis. Ang biktima diri, amo ang kilala kay Ricardo Nasis alias Hardy, 51 years old, kagasadente sa nasambit nga lugar. Kagang suspetsado diri, amo ang kilala kay Leo Diaz, 52 anyos, sa residente man sa nasambit nga lugar, Bombo Dennis. Susuno kay Police Staff Master Sergeant Reginaldo Suelto, investigator on case Bombo Dennis. So, ini siya nabugtawan, sunod sa initial investigation, nabugtawan ini siya sa suspetsado, Bombo Dennis, nga yara na sa sulod sa panimalay sa suspetsado, alas 12. Kagaina sang kaagahon Bombo Dennis. So nag-agi niya ang biktima sa bintana mismo sa balay ni sang suspetsado Bombo Dennis. So ang biktima nga ni ginhanusan niya pa ni ang suspetsado. So amo to Bombo Dennis nga nagpukutay ini sila kag naagaw sang suspetsado ang kutsilyo kon kitchen knife nga ginadala sang biktima kag ang biktima ya Bombo Dennis bangod nga dako ang lawas sang suspetsado kag magamay-gamay ni ang lawas sang biktima. So Bombo Dennis nakaangkon niya ang biktima sang pila sa lawas kag gintunaan sa iya sini nga kamatayon, Bombo Dennis. So Bombo Dennis, pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Staff Master Sergeant Reginaldo Suelto.
Delegate Bombo Kayla, no? So ang biktima kag suspect na magparintihanay mo lang? Yes, Bombo Dennis, no? Amo na ang impormasyon naton nga nakuha kay Police Staff Master Sergeant Solto nga ang ini nga ang biktima kag ang suspetsado Bombo Dennis parintihanay man lang ini kag tumatalay na sila nga duha Bombo Dennis, no? So muna ang gina-confirmar man ni Police Master Sergeant Solto nga ini sila parentihanay Bombo Dennis. Hindi mo na sila maglayuan. Ano ang pagpukutay nila kag ato bangay na sulod sa balay sa biktima aso suspetsado wa isa na duha magkilalahay. Amo gid gan. Mamuto Bombo Dennis, no? Kay tinga sa bintana ini siya agi kag alas 12 sa kaagahon ini siya nagsulod Bombo Dennis kag sa impormasyon man sang kapulisan Bombo Dennis nga ining suspetsado bag-o lang ini siya baligya sa baboy Bombo Dennis, no? So di may kita ini siya. So amo ni ang ginalagtaw diri sa kapulisan nga base kung amo na nga mangawat ang biktima Bombo Dennis. So sa subong may plano gid gali Bombo Carla ang suspect nga himo sa kuno man kay amak mo this oras sing kagabihon nagsulod ka sa balay sa bintana ang panagagi. Amo gid gani Bombo Dennis, no? Makatingalahan ay nga sa may bintana ini siya nag-agi Bombo Dennis, no? Sa balay mismo sang suspetsado Bombo Dennis. Wala man niya sing preview sabi niya tima or konflikto ining suspect kag biktima? So Bombo Dennis, sa informasyon na wala man Bombo Dennis, no? Wala ini sila sa grudges sa suspetsado Bombo Dennis. Ining suspetsado at isa gilayon man nadakpan man sang kapulisan kiti arab lang man ini siya sa ila sini nga balay. Wala na ini siya nagpalagyo Bombo Dennis. Galing kay ti malagyok pa imo yung imo na premises imo na balay da nagsulod siya, no? Ti matuon naman naguro sa self-defense siya Bombo Carlay. Amo ni nga pero sini nga hibaluon na Bombo Dennis, no? Kay ti buwas pa man matapos ang reglementary period sa suspetsado pag ginahulat pa man kung ano ang maging desisyon sa pamilya sa biktima Bombo Dennis. Sige, pamatihan tabi ang investigador Bombo Carla. Actually, no, sunod sa mga aton nga pagpanagap sa impormasyon, no. Ang suspect ni kag ang biktima magpakaduha ni sila. Okay. Oo, ti ang biktima tani nagsulod ni sa balay sang aton nga suspect. Oo, ti sa motibo guro nga may kwaon sa sulod balay sang suspect di natalupangdan ni sa sang aton nga suspect sang ara na sa sulod. Yes, sir. Sige, natalupangdan ni sa sang aton suspect kagin sita. Oo. Kag sang pagsita sigin handusan niya ni ang aton nga suspect sang dalaya nga bladed weapon. Okay. Kaya mo to nga nagpukutay sila sa sulod sang balay sang suspect kag natabo nga nabunan sang suspect ang biktima ni nga nagsulod sa iya balay. Ginaigo sa biktima, sir? Actually, may ara sa igo sa gilid, may ara man sa sa may ulo dampi. So, kaya iti tungod isang pagpukutay nila, gro. So, suspect, sir, wala yung igo. Ang suspect, may mga minor injury man sa kamot, kaya iti during pagpukutay nila, gapanagang man sa mo. Oo. So may mga pilas man siya sa kamot, may mga minor injury. Okay. Galing kay ti ang aton nga suspect, kung i-compare mo sa ang biktima, dako-dako gidagwat kay ti dako nga tao ni ang aton nga suspect mo. Oo. So sir, ang gingamit ng patalog kay sin order, iya sang biktima. Actually, sang pukutay sila naagaw ni sang suspect. Ang kitchen knife man lang. Oo, naagaw sang suspect. Amo to nga si
nabunaan niya gid ang biktima. Oo. So, anong oras, sir, nagsulod ni ang biktima ni sa balay ni sa suspect? Suno sang suspect no na istorya taman alas 12 gis sang kagaon. Oo. So, ginalagagari, ano, mga awa sa sir? So most probably mo ginaang tinutuyo ya. Kay ti ang aton nga suspect sang nagligad nga inadlaw naka-dispose sa baboy. Okay. Oo, so amo na gorong purpose nga ginsulod siya sang aton nga biktima. So, biktima ni sir, may ara sa mga reklamo nga nagkapangakap niya siya? Kay dito sa ilang nga lugar ng ano mo ng actually tupaday mo lang ni sila gani. Isa lang ni sila ka lugar mo. Oo. Pero medyo distansya lang, mga more or less mga 200 meters siguro ang agwat sa ila balay. So nga pamangkot kita dito, wala man niya sang silinggit wala nga may mga report previously. Oo. Sang aton nga biktima. Oo. Pero may grudges ini sila, sir? Wala. So, Oo. ano ning plano, sir, sa pamilya sa biktima? Actually, as of now, no, ay nastorya ta ang ang asawa sang biktima. Ay relatives man lang sila. So, gastoryan ay pa ang pamilya sang both parties. So, basi buwasaga mabalanta kung anong desisyon sang pamilya sang biktima. Kay ti matapos ang detention period sang aton nga suspect buwas pa man sapon. Yes, sir. So, bali sir, ang suspect nga ni sir, paano ini siya nadakpan? Lang ni siya, way man ni siya sila nga naglagyo, no? Pag abot to sa area sang responding team ta, ara lang ito sa saya balay. Wala na siya nag-attempt nga malagyo gid. Kumbo, Dani, sa mo to naman pakayag ikan kay Police Staff Master Sergeant Reginaldo Suelto regarding sa investigasyon kag initial information nga gikan sa Ilabang Batanes. Ito na mo ito mapasaka ginang kaso, no? Kaya ito kung tawon mo kaila, kung matuon, kung kita magtanaw, matuon naman lang guro sa self-defense, kaya ito mismo sa premises, sa sunod ba sa suspect. Abog gani Bombo Dennis, no? So kag magkapamilya malain sila Bombo Dennis. So manika aton siningi balong kung ano ang mangin plano sa nga pamilya sa nga biktima Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis. So nagpatigayon sang strike kagaina sang aga ang katapos sa mga food delivery Bombo Dennis. Amo ini ang food panda Bombo Dennis, no? So nagpatigayon ini sila sang strike kagaina sang aga sa area sang NGC kay tungod nga magamay ang ila sini nga share nga gakakuha sa ila sini nga ginaobrahan Bombo Dennis kag nga ila sini nga earnings is mga 500 to 600 pesos Bombo Dennis gabuhinan pa sa ila sini nga panggas nga 200 pesos to 200 pesos per day Bombo Dennis, so 10 hours pa nga duty. So muni ang rason ko nga nag-strike ini sila kagaina sa agay dito sa area sa NGC kag sa pag-checkar man naton diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, Bombo Dennis, wala man kita sa nga may masiklatan nga ini sila no nagalibot. Oo, may mga mga wala rider nga pink kumbaga Bombo Dennis, no? Ang makita na lang naton nga mga food delivery Bombo Dennis. Makita ta subong nga ga-deliver mga green na lang. Yes, oo, ang makita naton na subong nga ga-deliver mga green kag yellow Bombo Dennis, pero ang pink hindi naton masiplatan diri sa area sa syudad sa Bacolod, Bombo Dennis. Kumbaga naguntat gid ini sila pang deliver sa subong nga adlaw Bombo Dennis. Pag mabalanta mo ka lang ito itaas mo sa presyo sa gasolina, no? Ang mga motor at gasolina tugong sini, no? The first place damo na sa subong nga mga food delivery driver. Tapos mo nga mga restauranta, mga malta open naman, ha? Maguro nga sa rason nga due time na lang ang booking nila kay baka auto dato pwede man ka kadto sa mall mo dahil sa unang sing pandemic nga sirado ang mga restaurant ato hindi pa bukas kid open sa kadamaan, so ang guwa nga daw
pa-deliver lang amo to sa una duman na ka-interview at sa pilaman ka mga food delivery driver nga sang pag boom gid sang pandemic, grabing income nila kaya halos tawo di kagwa pa-deliver lang. Subuhi kay nag-okay na, ang tao pwede na makagwa, pwede karagara, tijutay lang ang booking la kay instead nga mag-book to pa-deliver, pwede man sa kanto, jutay ng income, gamay ang booking, ang gasto sa gasolina dako pa, suma total gamay-gamay lang income na Bombo Carla. Amo gani Bombo Dennis no kag isa pa nagsaka pagingadaan ang presyo sang gatong especially ang gasolina Bombo Dennis kag isa pa gamay ang share nga ginahatag man sa ila Bombo Dennis so amo ni no ang porsentuhan ay abe do gamay yes. ang hatag sila muna. Yes Bombo Dennis ang gamay ang ila sini nga makuha nga porsyento ti gadangat sila 10 hours sa pag duty Bombo Dennis kung lantawon gani kung ari ini sila sa isa ka kumpanya may ibandri ang 10 hours Bombo Dennis ti may ara na ini sila dapat nga 2 hours nga OT kung lantawon Bombo Dennis no kay ti 8 hours naman upon 8 hours no ang usually gid ang ginaobra sa isa ka tawo Bombo Dennis kung isa siya ka empleyado so ang 2 hours di dapat ini OT na iniya Bombo Dennis no so mula na ila sini nga rason kung nagpatigayon ini sila sang strike subong nga adlaw Bombo Dennis. Kagad ang bumubukan na yung mga food delivery driver tabla kalaluoy man sila mak mo ulan kag init ginasulay na ni kusa ka lagyo pa dan sa ila nga mga deliveran kun ga tagayti ang init kun tumadlaw mo sus may ngagaw na sila guro maka low income sila makaginal-ginal sila kung ang ginadeliveran nila sa pagkaon hatag bising tip da pulo 20 o pilada maka bugang doang Bumukarla. Namugi gani Bombo Dennis no galing tong kaisa ti gamay lang gid ning ila sini nga makuha bangod man ang delivery fee man bala Bombo Dennis kanako no ti kung kaisa ti gintawo imbis nga mapa-deliver ti naga-direct na lang ini sila sa store mismo ay paratis na makasave man ini sila sa delivery fee Bombo Dennis. Kadamo naman sa bukudan sing sing company yung engaged ning food delivery. Wala to isa lang kompanya ti mayo gito yung ingko nila. So ulit tubo-tubo do damo na pila na subo sila do 3 rapat na nga engaged ning sa isang services ti ang customer do galaptan na bla mo na nga gagmay lang nga booking gagmay lang ga sulod nga booking sila Bukarla. Yes, Bombo Dennis no ay kinag-open naman subong okay naman subong ang sitwasyon Bombo Dennis halos tanan makagwa na so pag ini isa ka rason o kung sa ginalantaw naton Bombo Dennis no hadutay ang ila sini nga booking Bombo Dennis. Gamay ang income ti amak mo kay gastuhan mo gasolina ang iba ni Bumukarla mga motor nila may kuan pa nimo may bulanan ti balaran ti kuan pag nila suktan bulanan balaran sa motor lay pila nang guro manito na sa kadlaw. Amo gid kani Bombo Dennis no ibang diri nagrisgo ay isang pandemic ni damo o kun in demand gid ni sila sa pandemic Bombo Dennis ng ibang diri nagrisgo kuha sa mga motorsiklo para at least nga ila na gid mismo motor ang ginagamit nila sa pag-deliver Bombo Dennis. Okay, sige. Yes, Bombo Dennis, sa may nag-report tigikan sa patrol ini si Bumbo Kilometer para sa Pampasang Radyo ng Pilipinas, kustis ng patrol tabuan sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Tamang salamat Bombo Carla may defensor mga balita tipo ni Bombo Carla sini nga purong palagi si Pratuntunan Bombo report sa after edition to din ng mga food delivery driver at maluoy ito sini init ulan no ang ginasulay ni kusa pulaw pa taga alas 12 yung gabi may ara pa mo makita mo di kusa sa Lacson no taga alas 11 yung gabi may ara pa taga standby no may mga nagapa-deliver pa sa pagkaon to si Pabla subong kay damo na ni sila tapos kung depende sa kompanya nila gamay lang ginatag nga kwanabi nga nga porsyento sa ila tag sa pag-deliver may lang kung damo booking mo da sa kadlaw sa to gamay lang masupot man kung lang na kung booking mo pila lang may income mo gasolinahan mo pa suptan mo pa para pang bayad sa imong motor pagkatapos bulan plus maintenance mo sa motor mo kay mo na yung motor mo ilan yung motor siyempre may maintenance na sa pila ka bulan mo may basi may maintenance sa guma magpabulkit ka dra
Kung ano pa maintenance mo, si Pablati, ilang nahot na lang mabilin sila. Mga kabinano, kung maluoy man si mga food delivery driver siguro iba ni makalorde, mo na makatagtag na tip da sila, makadugang-dugang sa ila sining income. Kaya ni mga food delivery driver na to niya, balanda, inis sila sang during sa pandemic, iban sila o kadamaan sila dire, nagkaladulaan mo sa kubra. Nagkadulaan mo sa trabaho nga nagsira ila sining ginobra, iba ni gobra ga waiter, gobra sa mga restaurant, iban gobra sa mga hotel, iban nga may mga obra man nga nagsilira na, nga nag-desider nga dito kay daw mayos wigos ang food delivery kay pandemic, tiguan tawo, teno mo kayo isang uli, nagdamo sila. Tapos subong ti okay naman. Muna nga nagninit na ila income. Nagamay ang ila sining income, plus pati kung gamay porsyento ginatag sila, sa kumpanya lada, nagkupos pa gini, ang ila sining ilang manito sa tagsak adlaw kadamo mas lasang mga ginabayaran, plus pang pagtibuok sa presyo sa gasolina, why na, why ka naging batunon or why ka naging masalita madawa bla nga kantidad nga dalon mo sa pagpuli mo sa imo panimalay, sipab lang daw pinakadubo lang guro ni ang lambiyong ni pulo kuras mo alin sa aga sa magabi, para lang makadeliver kag maka-income kung sa makita daw ang mga food delivery driver terribling mga pagkaon ng bitbit, ginadulong to sa mga customer, mga manamit, mga malhalon mga gusto ang pagkaon gina-order sa mga class nga mga restaurant, ginapa-order ka ginadulong sa ila mga kliyente. Pero makita mo ni mga food delivery driver na ton, aral siga-digad kakaon, gamantinner sang pinaka-ordinaryo nga pagkaon. Pero ginadulong lang mga manamit, nga mga pagkaon. Pigaling kiti para makatipid, makaon na siga-digad karinderya daw, nga makatipid lang, importante mabusog lang, may kanon ka, may sudan lang. Mula na, pero ginadulong na yung mga gwapo nga pagkaon. Pasabla sila nito kung ikaw kuno barbiro, imo buhok, laba. Kung ikaw mang isda, ang pinakadabis ng isda nga makwa mo, doon hilak pa na magkaon, ibaligya mo na para maka-income ka. Ang purot-pot ng isda nga nabili na mo pa ng dalawang sa pamilya mo. Kay para maka-income ka lang. Muna ba sinabla, ang mga isda, supposed to be, makakaon manamit isda kasi nagahulik. Puti pinakanamit, ginabaligya para ma-income man. Nanti mo natin mga food delivery driver, mga saburoso kag mga manamit, malhalon nga pagkaon na gina-deliver sa ila mga kliyente, pero sila yung ginakaon, ultimo lang, para lang makatipid, para lang maka-income manabi, dawa-dawa, sa isa kadlaw, para may gastuhon man ang ila siniya nga pamilya mga kabinan. Kasi iba na yung nagpa-deliver, kamon lang bahala. Kung may tulutip ka mo doon dugang, ihatag na sila, maluhoy ka man ulan, init, talitik, tunog, ginasulayin nas na, para maka-income gin lamang mga kabinan. So gabay pa ining pila ka ba kompanya, nga engage sa sining business, makitaan man nila, matalupang danyo man ang serbisyo sa inyo sining mga nga mga riders, mga food delivery driver makatagtag mo sa dugang-dugang insentibo, papadako-dako nyo man ang porsyentuhan na ginhatag nyo sila, para man hindi man matamaan ang atong sining mga food delivery driver naton. Nga sa atong kaysa gani sintabla mo na kasi makasugata pwede sa pila kay mga suplada nga mga customer, kaluluoy pa rin aton nga mga food delivery driver mo, galing kiti gapawala lang, pati insidihon mo, kuan man ni tawo man ni may balatsagon man ni gabatsag man ni sing kunano ding hambal sila, so insidihanay na lang mga kabanan. So gabay pa masulbar matagaan man ni pagtamod sa kumpanya nila ining yamo karon sining food delivery driver ni especially ning kompanya ning Food Panda ni, nga kay na nag-untat sila biyahe, na nag-strike sila, dito sila tililipon sa mga NGC kay na magkaiba nagka-until lang gipalibot naton nga patros bukol do agi may nakita sila nga delivery.
Standby na ka mo sa news center sa aton sa Liga Bombo Network News. Madal ko labas ka mga po ng mabalita nasyonal. Makaligan lamang pinaka-importante ng mga pahanumdom. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka. Magandang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition, araw ngayon ng Lunes, Hulyo 4 na 2022, sa ulo ng ating mga balita. News para sa ating mga motorista dahil kinumpirma na ng mga oil companies ang 3 pesos kada litro na rollback para sa diesel habang 3 pesos and 40 centavos naman para sa kerosene. Ipapatupad na po yan bukas habang wala namang inaasahang paggalaw sa presyo ng gasolina. Samantala, ang Department of Labor bukas naman na muling talakay ng usapin sa controversial na end of contract o ENDO at panukalang taasan din ang National Minimum Wage. Ang pondo naman ng bayan tiniyak ng Malacanang na hindi gagamitin sa mga okasyong pampamilya ng mga Marcos. Samantala pa rin, bagong talagang Department of Justice Secretary Rimulya nangakong pananagutin ng sindikato sa 3 ahensya sa ilalim ng kanyang departamento. Si Interior Secretary Abalos naman tiniyak na ipagpapatuloy ang war on drugs ng Duterte administration, ngunit kailangang target na ngayon ang main sources. Samantala pa rin, Philippine history isusulong na may balik naman sa Keto 12 curriculum matapos ang naging pahayag ng aktres na si Elia Cruz na inihambing ang kasaysayan ng bansa sa chismis. Ang controversial naman na retired Police General na si Debold Sinas, itinalagang advisor ng Peace and Order Council sa May Cebu City. Sa international news naman, ang Russia naghahanda na rin ang pag-atake sa Donetsk region matapos na makubkob naman doon sa pang lugar sa naturang mga riyon ayon naman sa gobyerno ng Ukraine. At sa sports news naman, Coach Nonito Donaire Sr. may payo kay WBC World Featherweight Champion Mark Magsayo bago ito humarap sa malakas na kalaban ngayong buwan. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, ka-Star Nation, ay good news ka dahil sa kinumpirma nga ng mga oil companies sa nakatidang pagpapatupad nila ng rollback sa mga petrolyo naman o mga produkto nito. Bukas po yan, araw na Martes, Hulyo 5. Ito ay less than 10% ng pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo ngayong taon. Sinalabas na advisory ngayong hapon lamang, inanunsyo ng kumpanyang Philippine Shell Petroleum Corporation na nasa 3 pesos kada litro ang rollback o pagbaba sa presyo ng diesel o krudo at 3 pesos 40 centimos naman sa kada litro sa kerosina habang wala namang paggalaw para naman doon sa presyo ng gasolina. At ogdingan nito ay magpapatupad din ng parehong price adjustment para sa diesel, ang clean fuel at petrogas. Ipapatupad ang rollback sa presyo ng mga produktong langis sa lahat ng kumpanya dakong alas 6 ng umaga bukas maliban lamang sa clean fuel na magpapatupad ng oil price adjustment bandang alas 8:01 na bukas ng umaga. Yung panibagong rollback ay kasunod na rin ng 4 na sunod-sunod na linggong pagtaas ng presyo ng gasolina at 5 sunod-sunod na linggo
para naman sa krudo at kerosina. Katumbas ito ng less than 10% ng year-to-date increase na tinatawag base naman sa datos mula sa Department of Energy na nagpapakita ng net increase na 30 pesos na kada litro para sa gasolina at 45 centimos, 90 centimos na kada litro para naman sa krudo at 39 pesos 75 centimos na sa kada litro naman sa kerosina. Bata ito sa datos nitong nakalipas naman na linggo ng kasalukuyan namang taon. Sa monitoring din ng Department of Energy, narito naman yung presyuhan ng mga produktong petrolyo sa Metro Manila, lalo dyan sa Caloocan City kung saan batay sa huli nilang pagtaya, pumapalo na rito sa mahigit 76 pesos per litro sa gasolina at sa ilang lugar naman sa Muntinlupa ay mahigit sa 98 pesos na, halos ₱100 na kada litro. Sa ilang gas station naman dyan sa Quezon City, pumapalo na dito sa ilang gas station na mahigit 83 pesos kada litro ang presyo ng diesel, habang umabot naman sa halos ₱100 naman sa kada litro sa ilang gas station dyan sa Pasay City, at sa lungsod ng Maynila nga ay nasa 89 pesos na mahigit ang per litro naman sa presyo ng kerosina, hanggang halos ₱100 naman kada litro sa ilang lugar dyan sa Taguig City, batay naman sa datos nitong katapusan ng nakalipas na buwan naman ng Hunyo. Sa karagdagan pang balita, bukas naman ang Department of Labor and Employment o DOLE sa ilalim niya ng liderato ni bagong Secretary Bienvenido Laguesma na muling talakayin ang matagal ng issue sa pagitan ng mga manggagawa at employers, partikular na ang usapin sa contractualization at ang proposal na taasan ang national minimum wage. Ayon sa kalihim, isa sa marching order ng Marcos administration para sa kagawaran ay ang sumailalim sa konsultasyon sa lahat ng mga concerned sectors upang matiyak ang agarang pagtugon sa mga problemang ito. Inihayag ng kalihim na nagsagawa ito ng dialogo sa mga labor groups ilang linggo bago ito umupo sa pwesto bilang kalihim ng DOLE, at nakatakda din itong makipag-usap sa management sector ngayong linggo. Giniit ng kalihim na nakikitaan niyang malaking issue sa contractual arrangement ay ang tinatawag na ENDO, kung saan tinatapos niya ang pagsiservisyo kahit na hindi pa naman dapat at kaya pa namang ipagpatuloy. Nakahanda naman ang kalihim na idulog ang naturang issue sa mga mambabatas at sa komite sa parehong kapulungan ng Kongreso. Bukas din ang bagong kalihim na pakinggan ang proposal na taasan ang national minimum wage ng hanggang 750 pesos, gayon din sa iba pang mga lugar sa bansa. Ibinahagi ng kalihim na tatlo sa pangunahin ng mga concerns mula sa mga idinulog ng labor groups ay yung job security, income benefits at mas mataas na purchasing power upang sa gayon ay matugunan ang mataas na presyo ng mga bilihin. Samantala naman sa ibang balita, nagpaliwanag ang grupo ng mga breeders ng broilers kaugnay naman sa napaulat na may ilang lugar sa bansa na nagkukulang ang supply ng manok. Sinasabing may ilang food chains ang napaulat din na nagkakaubusan ng kanilang itinitindang manok sa kanilang meals package. Ang ilang branches daw ng kilalang restaurant na kilala rin sa menu na chicken ay nakakaranas din daw ng ganitong kakulangan ng supply. Nagpaliwanag naman si United Broilers Raisers Association President Attorney Bong Insyong na meron ngang undersupply ng karne ng manok sa ilang mga lokal na palengke dahil daw sa napakamahal na ng mga patuka at mga feeds at hindi pa gaanong epektibo. Ayon pa sa kanya, kailangan munang mag-antay pa ng 1 hanggang 2 buwan bago mapunan naman ang natura namang shortage. Samantala naman sa ibang balita, agaw pansin pa rin itong nakalipas na weekend nga itunuloy pa rin na pagkakaroon ng birthday celebration lalo na ng dating unang ginang Imelda Romualdez Marcos at ilang pang mga isyu na posibleng pangamba na paggamit sa pondo ng bayan sa mga okasyong pampamilya ng mga Marcos. Sinagot siya ng ilang opisyal ng Malacanang. May follow pa dito si Bombo Dennis Samito. Tiniyak Bombo Elmar Bombo Ever ng Palasyo Malacanang na hindi nagagamit sa pondo, hindi nagagamit ang pondo ng bayan para dito sa ilang mga aktibidad may kinalaman sa personal na mga okasyon, may kinalaman sa pamilya Marcos. Yan nga ay lumutang kaugnay dun sa ika-73 karawan ni dating First Lady Imelda Marcos noong nakarilipas na Sabado, ika-2 ng Hulyo.
Matatandaan na naging kontrobersyal yung mga pagbati sapagkat may lumitaw pa na malaking billboard dyan sa may kahabaan ng EDSA kung saan ay maliban dun sa kontrobersyal ang naturang pagbati dahil sa pinanggalingan ng naturang larawan. Nagaling pala ito sa isang pelikula na The Kingmaker ay naging issue pa yung mismong nakasulat ng mga kataga dahil sa hindi umano nasunod na standard kaugnay sa mga poster na kalintulad nito. Sinabi ni PCOO Secretary Trixie Cruz Angeles na may mga ginagawa ang pamilya Marcos upang makatalima sa mga nakasaad sa batas kahit ito ay personal na aktibidad ng kanilang pamilya at malaya naman sana na maaaring maisakatuparan dahil ito ay parte ng pribilehyo ng mga miyembro ng pamilya Marcos. Pagtitiyak nila, hindi pondo ng bayan ang ginagamit sa mga kahalintulad na aktibidad. Narito pang bahagi ng pahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Concerns, there's no policy yet in place, and that's all that we can really say about it. It was a family affair, and so I don't know if a policy will be born out of this one, but we certainly will note that observation. Tinig yan ni Secretary Trixie Cruz Angeles ng Presidential Communications Group. Samantala, formal naman na itinalaga na itong si Colonel Ramon Sagala sa Presidential Security Group sa personal na pagdalo nitong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Siya mismo ang nanguna doon sa Chains of Command para sa bagong talaga na pinuno ng PSG mula sa dating liderato ni Brigadier General Randolph Cabangbang. Pinasalamatan naman ni Pangulong Bongbong Marcos si Sagala sa kanyang katapangan sa pagtanggap ng naturang hamon sa serbisyo sa Presidential Security Group. Umaasa ito na sa ilalim ng pamumuno ni Sagala ay magpapatuloy ang husay ng pagbabantay ng PSG hindi lamang sa kanya bilang presidente ng ating bansa kundi maging sa First Family pati na doon sa mga dumadalaw, bumibisita na mga nasa diplomatic community na paminsan-minsan ay may mga dumarating mga leader ng iba't ibang nasyon at ang in charge dyan ay ang Presidential Security Group. Narito naman ang naging mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. First and foremost, I think it is only appropriate that one of my first acts as President is to join you at this momentous 75th year anniversary of our very own, the Philippine Air Force. As we fly and aim high for our country and people, given the resounding and historical mandate that this administration has received, it is a most opportune time. Today's event is perfect time to recognize our nation's continued enhancement in air strength over the years, the air capability that we have used and continue to employ in our national effort towards nationhood. The ongoing defense modernization effort is in Yan Bombo Elmar, Bombo Ever, ang ilan lamang sa naging mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At maliban dyan, may dagdag pa siya na mga sinabi dito sa mga miyembro ng Presidential Security Group bilang kumbaga pagpapalakas na rin ng kalooban itong mga miyembro ng PSG dahil napakasela ng kanilang tungkuling gagampanan sa panahon ng kanyang pamumuno. 6 na taon, Bombo Elmar, ang kinakailangan na maging paghihigpit ng pagbabantay sapagkat syempre kapag susunod na leader ng ating bansa ang siya namang maitatalaga ay ibang PSG leader naman ang siyang mga ngasiwa ng pagtunghay dun sa kanilang seguridad. Matatandaan kasi na naging mahigpit din ang mga nakaraang pamumuno dito sa Presidential Security Group kung saan ay nagkaroon ng ilang mga kontrobersya sa mga nakalipas na panahon, ngunit ito naman ay naresolba at yan ay natugunan, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Narito pa ang dugtong ng mga pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
I stand proud before you today, before one of our country's most dedicated and reliable men and women in uniform. I would like to express my heartfelt congratulations to Brigadier General Kabangbang for his extremely successful tour of duty as the outgoing PSG commander. Under his steady and unwavering leadership, the PSG was able to provide security for the first family. I also laud Brigadier General Kabangbang for taking steps towards ensuring the completion of several key PSG facilities, including the PSG Station Hospital and the Women's Auxiliary Corps Barracks. The completion of these key infrastructures will certainly help strengthen the PSG. It will also inspire the entire PSG to strive for excellence, whatever their position may be. To the incoming PSG Commander, Colonel Ramon Sagala, you have my thanks for stepping up to the challenge of being the next leader of the PSG. I trust that under your leadership, the PSG will be able to continue the excellent provision of security to the Office of the President and the First Family, as well as visiting heads of states. Yan, Bombo Elmar, ang panghamon ika nga na mensahe niya sa Presidential Security Group at kasabay na rin yung pagpapasalamat sapagkat talagang malaking papel ang ginagampanan ng PSG sa liderato ng isang presidente. Siyempre, ito yung nakabarikada sa kanya palagi para tiyakin ang kanyang seguridad. So, bali, dalawang malaking event yung dinaluhan ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. ngayong araw, Bombo Elmar, at kanina ay meron siyang event doon sa Department of Agriculture kung saan siya yung umaakto bilang kalihim ng DA. So later, ito nga yung sa PSG at yung kanyang mensahe na rin sa buong sandatahang lakas ng bansa, kaugnay pa rin ng kanilang papel sa Marcos administration. Bombo Elmar? Bombo Dennis, may dagdag ko lamang dito naman sa elite team ng Presidential Security Group. Naalala ko Delanso, nung kino-cover pa natin itong si Sagala, major pa lamang siya naging kapitan. Ngayon, 52 years old na si Colonel Zagara. Hindi malayo na baka nalalapit na panahon maging general na rin ito, Bombo Dennis. Dilan sa kadalasan yun sa PSG ay nagiging general. At para sa kalaman natin mga listeners, viewers, Bombo Dennis, itong si Colonel Sagala na bagong chief ngayon na tagapag-alaga ng First Family, pamilya ito ng mga general din na Bombo Dennis. Yung kanyang third generation to yung kanyang grandfather si Colonel Ramon Sagala at yung kanyang ama si Major General Rafael Sagala, ito'y nagserbisyo sa panahon ng ama nitong dating presidente na yumaong dating Pangulong Ferdinand Marcos. So kababayan niya itong si Sagala, actually Bombo Dennis ay hindi to into graduate ng Philippine Military Academy. Isang nagmula ito sa regular AFI Force, naging Corps Commander ng De La Salle University Naval Reserve. So talagang from the ranks ay tumaas ang posisyon itong si Colonel Ramon Sagala na ngayon nga ay talaga PSG chief na ng First Family. So yan, yun ang kaibilan niya sa mga background na Bombo Dennis ng bagong PSG chief, Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Elmar. At hindi lang simple yung pinagdaanan niya, lalo't naging pinuno siya ng public affairs. Yun, spokesman. Spokesman siya ng Armed Forces of the Philippines. Kung medyo mahina-hina yung dibdib, talaga namang sa dami ng issue na nangyayari sa sandatahang lakas ng bansa, pagka hindi buo yung loob ng tagapagsalita, baka dun mismo malagay sa balag ng alanganin yung buong organisasyon, Bombo Elmar. Kaya ito talagang malaking hamon din yung pagiging PSG commander niya. Kumbaga nalagpasan niya nga yung ibang maselan din na tungkulin. Siguro naman, sabi nga ni President Bongbong Marcos Jr., nagpapasalamat siya ngayon pa lang dahil aminado siya na mabigat yung tungkulin na gagampanan nitong si Colonel Sagala sa kanyang pagkumpas
bilang pinuno ng Presidential Security Group, malaking bagay ito, Bombo Elmar, lalo't hindi lang kagaya ng dati yung kanyang gagampanan, opisina lang talaga. Ito hindi, matindi ito. Talagang yung seguridad ng First Family ang concern dito, lalo na siyempre ang Presidente ng Pilipinas. Bombo Dennis, doon sa nababanggit mo na iba pang aktibidades ng Pangulong Marcos, pagiging at the same time ay concurrent cabinet secretary o kaya naman ay hepe nitong pamunuan niya ng Department of Agriculture, naging closed door kanina. So hanggang ngayon wala pang official na pahigang Malacanang, Bombo Dennis, kung ano yung kanyang marching orders dito naman sa napakalagang kagawaran nitong Department of Agriculture, Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Elmar. Although may ibang aktibidad na may mga sinabi din itong si Pangulong Marcos doon sa harapan ng mga empleyado, pero yung kabuuan ng kumbaga ng kanyang mga orders ay ilalabas sa mga susunod na araw. At maging kanina ay tinanong nga itong si Secretary Trixie Cruz Angeles, maging sila ay naghihintay din ng abiso at ng kung ano pang mga direktiba at ganun din yung mga impormasyon ukol dun sa mga pagpupulong na ginanap dun sa tanggapan ng Department of Agriculture, lalo't kanina ongoing pa yung ilang aktibidad. At medyo tinanghali dun si Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Agriculture, kaya medyo mahaba-haba yan, Bombo Elmar, at kinausap isa-isa yung mga pinuno ng mga dibisyon, mga tanggapan dyan sa Department of Agriculture. Lalo't the past weeks ay naging kontrobersyal yan dahil doon sa issue ng smuggling. Kung matatanda natin, Bombo Elmar, pati yung ibang opisyal dyan sa DA ay hindi nakaligtas. Actually, may mga politiko pa na nakakalagka din ng pangalan sa issue ng smuggling. So, yan ngayon, yung mga kinakailangan i-resolva at alamin natin kung anong aksyon ng Marcos administration. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa ibang balita tayo mga kabombo, inaasahang bababa pa ang mga kaso ng COVID-19 sa Metro Manila sa loob ng 1 o 2 linggo, kasabay ng pagbagal at tatawag na growth rate. Ito ay ayon naman sa Independent Research Group na Okta, lalo na kay Dr. Guido David, at sinasabi niya na yung growth rate ng COVID-19 sa riyon ay nasa 50%, habang ang reproductive number naman o bilang ng mga individual na nahawa ng isang pasyente na turang virus ay nasa 1.5 hanggang 1.6, at yung tinatawag na average daily attack rate sa riyon naman ay nasa 3.6 sa kada 100,000 populasyon. Bate naman sa Department of Health ADAR threshold ng Metro Manila ay nasa 6 sa kada 100,000 o 100,000 populasyon ang nahahawa. Paliwanag ni Dr. David, bagyang stable na ang growth rate at hindi na masyadong tumataas ang reproduction number, kung kaya't inaasahan nila sa loob ng 1 o 2 linggo ay posibleng bumaba pa ang bilang ng mga kaso. Sa kabilang banda naman, nakakaranas naman ng pagtaas ng mga kaso ng sakit dyan sa lalawigan ng Cavite. Ayon pa sa kanya, kasama yung Laguna, yung Rizal Province, yung Batangas Province, Pampanga, maging sa Benguet at sa iba pang parte ng Western Visayas. Pangunahing dahilan daw nito yung pagtaas ng mga kaso sa nasabing mga riyon ay yung Omicron subvariants na BE.4 at BE.5, yun din yung humihina na yung immunity ng publiko mula naman sa COVID-19. Samantala, muli namang itinalaga si Dr. Juan Antonio Perez III bilang Undersecretary ng Commission on Population and Development o POPCOM, kung kaya't mananatili ito sa kanyang posisyon bilang Executive Director ng Komisyon para sa panibagong termino. Nanumpa si Dr. Perez ay bagong Board Chairperson Dr. Grace Cruz doon naman sa University of the Philippines Population Institute noong nakalipas yan ng Hulyo 1. Ayon kay Perez, na kanyang ipagpapatuloy ang walang patid na implementasyon ng reproductive health, gayon din ang family planning programs sa Pilipinas sa ilalim yan ng kanyang liderato. Ipipresenta naman ni POPCOM Executive Director sa Marcos Administration ang bagong population policy na nakasentro sa programa na layuning mapanatili ang stable na population growth rate at target na gawing single digit ang population poverty rate at mawaksan ang kagutuman sa household levels. Una na ngang itinalaga bilang POPCOM Undersecretary si Perez sa Bisayan ng Executive Order 71 na nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte noong Disyembre ng taong 2018 at naging POPCOM Executive Director sa loob ng 5 taon.
Samantala naman sa ibang balita, nangako ang bagong talagang kalihim ng Department of Justice na si Secretary Jesus Crispin Boying Rimulya na pananagutin nito ang mga sindikat sa 3 ahensya sa ilalim ng Justice Department, kabilang dito ang Land Registration Authority, Bureau of Immigration at ang Bureau of Corrections. Iginit ng kalihim na kanyang prioridad daw ang pagreforma sa nasabing 3 ahensya. Unahan niya dito ang Land o LRA matapos makatanggap ng impormasyon kaugnay sa aktibidades ng sindikato na nanaig daw sa sistema ng ahensya at sa halos lahat ng sangay ng gobyerno. Mula sa 3 ahensya na binanggit ng Justice Secretary, tanging LRA daw ang isa sa 5 natukoy ng Department of Justice na nag-graft prone o kaya naman ay talamak ang katiwalian. Tiniligsa rin ni Secretary Rimulya ang umano extortion naman at human trafficking at proteksyon sa umano mga sindikato na nangyari. Iyan ay sa loob naman ng Bureau of Immigration. Maalala na nasa 43 immigration personnel ang nauna ng kinasuhan ng ombudsman na nasangkot sa manumalyang pastillas bribery scam kung saan nabigyan ng express entry sa ating bansa yung ilang mga Chinese nationals kapalit ng pera na nakabalot naman sa papel na parang pastillas. Nasangkot din ang Immigration Bureau sa manoy bribery extortion scam na sangkot naman ang gaming tycoon na si Jack Lam. Bagamat inamin ng dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre II ang pagipagkita nito kay Jack Lam, subalit inanggi naman ang naturang paratang ng bribery attempt. Maliban dito, nabanggit din ng bagong Justice Secretary ang 4 iba pang mga ahensya na katulad na lamang ng Department of Public Works and Highways, ang Bureau of Customs, ang Bureau of Internal Revenue, BIR, at State Health Insurer o kaya naman ay PhilHealth. Subalit nilinaw niya na nasa 95 hanggang 19% ng mga kawani sa turang mga ahensya ay maaaring nadamay lamang dahil sa maling gawain ng ilang mga kawani. Nangako Secretary Rimulya, mananaig pa rin ang rule of law at pairali ng sistema ng hustisya ng walang kinikilingan. Sa iba namang mga balita, si Interior Secretary Abalos tiniyak na ipagpapatuloy ang war on drugs ng Duterte administration, ngunit kailangan na target sa ngayon ang main source. Kaugnay niyan, may pagbabalita si Bombo Jane Buna. Tiniyak ng Department of the Interior and Local Government ang war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ipagpatuloy. Ngunit nilinaw ni Interior Secretary Benhur Abalos na baguhin nila ang approach nito. Sinabi ni Abalos na karamihan sa mga investigations sa drug killing ay napipigilan dahil walang mga saksi na tutulong sa mga kaso. Idinagdag pa rito na sa bawat anti-drug operation, dapat mayroong hindi bababa sa 3 saksi, kabilang ang mga kinatawan mula sa media, Department of Justice at isang opisyal ng barangay. The war against drugs will be as intensive as before on the basis on my oath as a public official in accordance with the Constitution. Yan po ang gagawin natin dito. Nakita ko, I'll give you one example. We'll review the laws, everything. On the side of the police. Bakit karamihan na dinismisan ng kaso? Under Section 21 of the Dangerous Drugs Act, ito ang sinasabi, once you have a raid, there should be an inventory. And the inventory should be witnessed by an elective public official, usually a barangay, and either a representative of the prosecutor's office or a media representative. Binanggit ni Abalos ang sinabi niyang pinakamahusay na gawi mula sa kanyang panahon bilang alkalde ng Mandaluyong City na maaring ilapat upang mapabuti ang papel ng departamento sa kampanya laban sa iligal na droga ng gobyerno. Anya, kailangang isasamang iba pang kinauukulang ahensya ng gobyerno at higit sa lahat ang mga komunidad upang matiyak na mayroong komprehensibong kampanya laban sa iligal na droga. Ang ginawa namin sa Mandaluyong, yung aking wife, si Benji Abalos, kumuha siya ng isang empleyado. Binayaran namin yung empleyado, inassign namin sa Fiscal's Office. At siya na ang representative ng Department of Justice sa lahat ng raid. Yun ang trabaho niya. At siya magte-testify. In so doing, na-satisfy namin yung requirement ng isang barangay captain at isang DOJ. At halos walang na-dismiss na kaso because of that technicality in the city of Mandaluyong. Samantala, maliban sa law enforcement aspect, tiniyak din ng kalihim na bigyan ng solusyon ang problema sa unemployment, education, family at marami pang iba kasama ang ibang government agencies at stakeholders.
Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Dagdagan pang balita, pinapurihan din ni Philippine Economic Zone Authority o PEZA Director General Charito Ching Plaza ang ginawang hakbang ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pagbasura sa panukalang Bulacan Airport City Special Economic Zone and Freeport Authority sa ilalim yan ng House Bill No. 7575. Kung maalala nga ang pagveto ni Marcos o Pangulong Bongbong Marcos sa naturang panukala ay kabilang sa kanyang naging unang mga aksyon ng umupo ito sa kanyang pwesto noon lamang nakalipas na araw ng Biyernes. Ayon kay Director General Plaza, isang umano itong wise decision sa parte ng Presidente. Ang Philippine Economic Zone Authority nga ang siyang namamahala sa mga eco zone at mga bagong special economic zones dito sa bansa. Ayon kay Undersecretary Plaza, kabilang din sana sa naging hakbang ng Bulacan Airport City Special Economic Zone and Freeport Authority ay inirehistro na rin ito sa kanila. Tinukoy naman ang opisyal na sa kanilang legal opinion na ang pagtatayo ng mga bagong economic zones kung tutuusin ay hindi naman kinakailangan pa ang pagpasa ng batas sa Kongreso kundi kailangan lamang ang Presidential Proclamation matapos ang pag-aproba ng PEZA Board. Kaugnay ng balitang yan, umani ng maraming reaksyon sa ating bansa matapos yung hakbang ng Pangulong Marcos kasama natin via Zoom, live nationwide and worldwide. Isa pong public investment analyst, ang convener po ng think tank InfraWatch Philippines. Sila yung tumututok doon sa mga kalakaran, mga deal sa transport, water, telecoms, power. Good evening po sa inyo, Attorney Terry Ridon. Kasama nyo si Bombo Elmar, aking co-anchor si Bombo Everly. Kumusta na po kayo, Attorney Ridon, sir? Ay, magandang gabi, Bombo Elmar, Bombo Everly. Magandang gabi sa inyong dalawa. Okay, sa grupo nyo, anong masasabi nyo rito sa aksyon ng Pangulong Marcos? In fact, kasama to sa kanyang first act bilang bagong presidente na pagbito sa isang batas na isinulong ng Kongreso. Attorney Ridon, sir. Well, tingin ko yung initial reaction ng lahat ng tao bukod po sa amin, syempre nagulat sila. Kasi syempre, I think malapit sa Pangulo ito pong private proponent. At in fact, sumama po sa inaugurasyon ng Pangulo noong pong June 30, pero binito ng Pangulo ang kanila pong economic zone bill, particularly dito po sa Bulacan International Airport. So, syempre, dalawang bagay po yun. Una, sa bahagi po ng mga komunidad ng negosyo, syempre nagugulat sila na parang it is like changing the rules in the middle of the game, Pero sa kabilang bahagi, pagpapakita din po ito, lalo't higit ito po yung unang veto sa unang araw ng termino po ng bagong Pangulo, ay pagpapakita po ito na wala pong sacred cows, sa gobyerno pong ito, kahit nagpunta ka pa sa inaugurasyon, pero kung ang pagtingin ng bagong gobyerno ay dapat pag-aralan pa itong muli o dapat hindi po ito matuloy bilang patakaran o bilang batas, i-veto at i-veto ng pong bagong gobyerno ito. Attorney Ridon, sa palagay niyo, yung itatayo nitong malaking airport dyan sa Bulacan kay negosyanteng si Ramon Angbayan, makakapekto ba ito sa kanya o sa kanilang pagkatayo na napakalaking ibubuhos na pondo sa kanilang investment dyan? Attorney Ridon, sir? Well, ang totoo po, kailangan hong bumalik sa drawing board nung private proponent kasi tingin ko nung pong inihain yung pong prangkisa ng Bulacan Airport na tuloy naman po dahil batas na po ito at nito pong special economic zone talagang kasama po yan doon po sa financial considerations nito pong Bulacan International Airport. So, kailangan ho nating malaman kung financially viable pa rin ito pong Bulacan International Airport sa private proponent kahit na-veto yung pong special economic zone bill or talagang itutuloy pa rin ho ba nila kahit na-veto po ito. Kasi ultimately, sabi naman din po ng mga kaalyado po nitong mga senador at kongresista, i-refile po nila ito po panukalang batas po na ito sa bago pong kongreso sa pagbubukas nito sa State of the Nation Address. Alright, ang aking co-anchor Bombo Everly, your question to Attorney Ridon. Go ahead.
Yes, follow-up na lang din po, Attorney Ridon, sa palagay po ba ninyo, may epekto kaya para po sa ating mga local or foreign investors sa bansa, ito pong pag-veto po dito sa may isinusulong sana na special economic zone dyan sa may Bulacan Airport, baka may negative po ba ito para po sa ating mga mamumuhunan, Attorney Ridon? Well, syempre, yung isa doon naman sa talagang hinahabol talaga ng mga negosyo, yung pong fairness, Kasi, alam po ninyo, nitong nagdaan pong gobyerno, meron ho nga sinasabing war on the oligarchy. Pero ang nakita po ng negosyo, sa totoo lang, parang selective po yung mga hinabol, na mga oligarko sa ating pong bansa. Pero yung pong mga malapit sa nagdaang gobyerno, parang pinapaboran at pinagbibigyan lang po. So, isa ho yan doon sa mga tinitignan din. So, tingin ko, makikita pa ho natin sa mga susunod pong mga buwan, mga susunod linggo, kung ano ho yung magiging actual impact, doon po sa pagnenegosyo. Pero sa dulo-dulo, ang gusto naman ho talaga ng foreign investment, kahit domestic investments, yung pong stability at fairness, doon po sa pagtrato sa private sector investment. Ibig sabihin, pagka ho may mga inilatag ng mga proposals, dapat nakabatay sa merito at hindi ho nakabatay doon sa closeness ng isa pong negosyante sa nasa kapangyarihan o kung sino nasa Malacanang. So, tingin ko, ano ho yan, talagang it will still play out in the next couple of weeks and months. Pero very important pong pag-usapan syempre, yung usapin din po ng tax perks kasi syempre yan po yung pangunahing dahilan bakit ho vinito ng bagong Pangulo, ito pong panukalang batas po na ito. Sa panahon po ng COVID, sa panahon po na talagang meron ho tayong limited fiscal space, ibig sabihin wala ho tayong sapat na pondo at gusto ho talaga mag-focus ng bagong gobyerno sa social programs po nito. Katulad ng ayuda, katulad ng edukasyon at healthcare po ng atin po mga kababayan, hindi ho magandang tignan at tingin ko mali na patakaran na magkakasa ng mga tax incentives at tax perks sa pribadong negosyo. Anyway, meron hong prangkisa yung pong Bulacan International Airport na meron na ho naman talagang mga tax perks pa. Ibig sabihin, hindi ho magbabayad ng buwis, hindi ho magbabayad ng income taxes, hindi ho magbabayad ng property taxes hanggat makapag-recover. Ito pong negosyo po, ang airport po na ito, sa loob ho ng mahabang panahon. So, tingin ko, dapat dyan ho, masapatan na muna yung pong private proponent at kung maipasa po itong muli, tingnan na lang ho natin sa darating pong mga buwan. Isa ng tanong ko, yung mga tax perks at saka yung mga libreng pagbubuwis dyan sa mga bilang bahagi ng mga bagong magnenegosyo sa ating bansa. Pero dumaan to sa Kongreso, maraming magagaling galing ka rin sa congressman, noon. Bakit may pasa pa to? Pagdating sa, parang nasayang lang, nag-hearing sila, dumaan sa napakaraming kamay, mga magagaling na utak, pero pagdating sa Pangulo ay na-veto niya. So, di ba yan nakakapanghinayang din, Attorney Ridon? Ikaw, naging congressman po rin ka rin po kayo. Attorney Ridon, sir. Well, to be fair sa Kongreso at Senado, sa totoo lang, hindi naman ho yan pupunta sa lamesa ng Pangulo. Sino mang Pangulo? Kung hindi ho yan naging resulta po ng consensus building, ng both houses of Congress kasi meron ho yung bicameral meeting bago ho ipasa sa Pangulo. Pero syempre, tingin ko talagang gusto talagang mapag-aralan ng gusto pa ng bagong gobyerno kasi syempre, pagka ho hindi kasi kinilusan ng Pangulo ito nang hindi pa niya ho talaga nauupuan dahil kakapasok lang ho niya bilang Pangulo, talagang forced to good. Yung pong bagong Pangulo na either let it lapse into law or pabayaan na lang ho itong maging ganap na batas, Pero, syempre, tingin ko, kung gusto talaga niya mapag-aralan pa ng husto, yan ho yung nakita nila na pinakamabisang paraan. Pero, ultimately, merong political consequences po ito. Kasi, syempre, pagka naman ho nag-refile, tapos exactly the same content at ipinasa ho sa Pangulo pagdating po ng panahon, syempre, ang sasabihin ho ng Kongreso at Senado po rito, boss, di ba yan din mismo yung vinito po ninyo? Ba't pa ho natin ito ginawa? Kung talagang ipipirmahan nyo din naman po pagdating po ng panahon. So, ano ho yan? Political consequences na po ito. Pero, tinatanggap po natin yung paliwanag na mas kailangan po ng atin pong mga kababayan yung dagdag pong revenue para sa social programs kaysa po sa pag-grant ng tax perks sa mga malalaking mga negosyo. Alright, convener po ng InfraWatch Philippines, Attorney Terry Ridon, maraming salamat sa pagkataon makapanahin po ka ngayong gabi. Maraming salamat at magandang gabi muli. Maraming salamat, Bombo Elmar, Bombo Ever, magandang gabi at maraming salamat. Magandang gabi din po.
Samantala sa mga karagdagan pang balita, isusulong ng mga mambabatas at party list groups na maibalik ang Philippine history. Yan po sa may K-12 curriculum matapos nga ang naging pahayag ng aktres na si Ella Cruz na inihambing ang kasaysayan ng bansa sa chismis. Kapwa pinunto ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel at ACT Teachers Franz Castro, gayon din ng Gabriela Party List ang pangangailangan na maibalik muli ang pagtuturo ng kasaysayan ng ating bansa sa K-12 curriculum. Kaugnay nito, inihain ni Castro ang House Bill 207 bilang bahagi yan sa kanyang pangunahing panukalang batas sa 19th Congress at una sa 10 mula sa kanyang priority bills na inihain noong Hunyo at 30. Una na nga inihain ang naturang panukala doon sa nagdaang 18th Congress. Kasunod na rin ang panawagan ng mga professional organizations at ilang advocates ng Philippine history. Gate pa ni Castro na pinatunayan lamang muli na kailangan na talagang ibalik ang Philippine history bilang asignatura sa sekundarya dahil sa itinuturing lamang palaan niyang ng iilan bilang chismis ito upang baluktutin ng kasaysayan. Hinamon naman ni Castro si incoming Education Secretary Sara Duterte Carpio at ang pamahalaan na tiyakin na hindi mapagtatakpan ng curriculum ang historical revisionism at denialism ng mga pagkakamaling nakaukit na sa kasaysayan laban sa mamamayang Pilipino. Nabatid na ang aktres nga ang siyang gaganap bilang Irene Marcos sa isang pro-Marcos film. Una rito ay binatikos din ng aktres at naging trending pa sa social media matapos na ihalin tulad nito ang kasaysayan ng ating bansa sa chismis at iginiit na entitled naman ang lahat na magbigay ng kanilang opinyon at nirerespeto nito ang kanilang pananaw. Samantala pa rin sa ibang balita, nalinaw din ni Pampanga Congressman Aurelio Dong Gonzales Jr. na hindi umano makikinabang ang bagong upo na si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte sa kanyang inihaing panukala na mag-amyenda sa Ligang Batas. O narito sa kanyang sinampang resolusyon, ang both houses number 1 ay nilalayo na magkaroon ng 5 taon na termino ang Presidente at isang re-election para sa Presidente, Vice Presidente, mga mamabatas at mga local officials. Naniniwala kasi ang mamabatas ng kasalukuyang 6 na taon sa isang presidente ay kulang para sa long-term programs at lubos daw na ipapatupad ang mga pulisiya niya. Kung maalala, batay sa Constitution, ipinagbabawal sa isang presidente sumailalim sa re-election makalipas ang 6 na taon na termino. Habang ang Vice President naman ay pinapayagan ng tumakbo ng isang re-election. Todo tanggi si Congressman Gonzales ng kanyang panukala ay self-serving at agad na makapagbenepisyo sina President Marcos at Vice President Sara Duterte Carpio. Nilinaw nito na sa mga nakalipas na kongreso raw noong 17th at 18th Congresses ay ito rin naman daw ang kanyang kahalintulad din na panukala. Paliwanag pa nito na batay sa kanyang panukala naman ngayon, kung maaprubahan ito ng ngayong 19th Congress, magsisimula lamang daw ito sa taong 2025 o sa midterm ng ating Pangulo at Vice Presidente na hindi na si Marcos po pwede sa ilalim nito. Si Congressman Gonzales ay nasa huling termino na rin at hindi na rin po pwede sa re-election. Itanggi rin ito na makikinabang siya sa kanyang panukala. Ilang mga political analyst na rin ang nakapanayam ng Bombo Radio na malaki ang posibilidad na may sulong sa ilalim ng bagong administrasyong Marcos ang charter change o chacha dilan sa kontrolado ng mga kalyado sa politika ang Kamara, gayon din naman sa Senado na umiiral ang tinaguriang supermajority. Samantala, tumanggi munang magkomento si Ilocos Norte Representative Ferdinand Alexander Sandro Marcos kaugnay ito sa iminumungkahing charter change o chacha, ang pag-amyenda sa 1987 Constitution, kabilang na ang pagpapalawig pa sa termino ng mga public officials. Sinabi ng nakababatang Marcos na kailangan niya muna pag-aralan ang nasabing usapin. Ayon kay Congressman Marcos, ayaw niya munang pag-usapan ang anumang legislative priorities sa ngayon at nasa 10 mga bills ang kanyang naihain at magiging available na ito sa kanyang social media pages. Dumalo naman ang anak ni President Ferdinand Marcos Jr. sa isang seminar para sa mga bagong members ng House of Representatives na ginanap yan sa Batasang Pambansa kanina. Inamin naman ang nakababatang Marcos na excited na siya sa kanyang bagong trabaho. Samantala, mga balaki naman ni Vice President Duterte sa ilalim ng kanyang pagiging at the same time ay kalihim po ng Department of Education. May nakuha pang mga impormasyon si Bombo Anali Soberano.
Pinuri ni Vice President and Education Secretary Sara Duterte si dating DepEd Secretary Leonor Briones sa naging ambag nito sa education sector sa kabila ng nararanasang COVID-19 pandemic ng bansa. Nagawa pa rin ito ang kanyang mandato para sa mga kabataang Pilipino na ituloy ang kanilang pag-aaral. Sa itinagawang ceremonial turnover ngayong araw na tinawag na pasasalamat at pagpupugay, sinabi ng kalihim at pangalawang pangulo ng bansa na sa kabila namang kinaharap ng hamon ng DepEd, kanyang siniguro na magiging accessible pa rin ang edukasyon sa mga mag-aaral at hindi ito maapektuhan ngayon sa panahon ng pandemya pa rin ang bansa. Giit ni Duterte na ipinakita ni Briones ang kanyang dedikasyon, commitment, integrity at selflessness sa kanyang trabaho. Sa ilalim ng liderato ni Briones na isakatuparan ang implementasyon ng senior high school program. Pinapirma naman ni Duterte na pumayag din si Briones na magiging consultant ng Department of Education. Pakinggan natin ang hayag ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Ang inaalala ko lang kanina talaga, ma'am, is yung tuhod at yung legs. Because if I were standing that long, hinubad ko na po ang heels ko. Today, we will honor the men and women of the Department of Education who stood firm and demonstrated great tenacity and courage to ensure that DepEd will be able to fulfill its mandate to the Filipino children at all times, even at the height of the onslaught of the COVID-19 pandemic. Headed by Secretary Leonor Magtolis Briones, DepEd adopted and implemented bold but necessary measures to provide Filipino children accessible and quality education, ensuring that learning is unhampered and our learners are not left out, while also ensuring the economic welfare of our teachers and the non-teaching personnel working under the organization. Secretary Liling is a force, and I am humbled and honored to follow in the footsteps of a much admired academic, public servant, social activist, and change maker. I would also like to acknowledge the equally devoted men and women, our undersecretaries and assistant secretaries who supported Ma'am Liling in the last 6 years. Daghang salamat kaninyo. When we talk about governance and public service, we talk about dedication, commitment, integrity, and selflessness. Yes, Bambuan, go ahead. Yes, yan nga si Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Inihayag naman ng pangalawang Pangulo na kailangang itayo muli ang education sector para mas maging malakas at mahusay mula sa impact ng COVID-19 pandemic. Sa isinagawang Zoom meeting kanina kasamang mga miyembro ng Private Educational Association, sinabi ni Duterte na umaasa ang gobyerno na magkakaroon ng appropriate action and effective solution para sa mga private schools na nakararanas ng losses. Anya, mahalaga ang build back and build back stronger and better. Ang migration ng mga estudyante mula sa private patungong public schools ay napakalaking pilay sa public school. Giit ni Duterte na dapat tulungan ng Department of Education ang mga private schools sa pagtugon sa COVID-induced education crisis. Hiling nito ang konting pasensya habang patuloy na inaaral ng departamento ang mga gagawing hakbang para maresolba ang mga issues and concerns. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide worldwide, siya po ang hepe ng Public Information ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, si Director Derek Arnold Carion. Director, si Bombo Elmar yung kasama, aking partner si Bombo Everly. Good evening po sa iyo. Kumusta po kayo, Director Carion, sir?
Magandang gabi po, Bombo Elmar and Bombo Everly on behalf of Director General Wilkins Villanueva. Kumusta po kayong lahat? Alright, Director Carion, itatanong po namin itong update dun sa panibagong malaking accomplishment ng PIDEA at iba pang mga law enforcement agencies dahil itong weekend nga umabot sa 1.7 billion ang halaga ng shabu ang nakumpiska ng mga otoridad sa dalawang magkahiwalay na drug ring dito dyan sa Cavite at Quezon City. Ano na po ang update dito, Director? Yes, sir. As a standard procedure, of course, all confiscated drugs ay nandyan po sa kustodiya ngayon ng PIDEA Laboratory Service, kung saan, of course, nasa ilalim po yan sa forensic examination and will remain in custody until ito po ipa-summon ng korte for the usual proceedings. Usually, what follows is, of course, yung pagsampa ng kaso. Ideally, may ocular inspection yan, and after which we will hope to receive the order for destruction. And eventually, implement natin yung destruction po nitong mga illegal na droga. Lumalabas doon sa report na meron palang 2 Chinese nationals yung kabilang sa naresto sa nasabing mga operasyon. Yung nakumpiska sa droga doon sa Cavite at Quezon City, yung isa naman ay, ito ba, related ba itong dalawa na to? O ibig sabihin, may kinalaman yung 2 suspect doon sa mga nahuli naman sa 2 lugar na yan, Director Carion, sir. What about that? Yes, sir. Yung nahuli po rito sa Quezon City ay kasama nung nahuli doon sa warehouse sa Avida, which is of course lumalabas na bodigero yung nandun doon sa subdivision na yun po sa Cavite. Okay. Ang aking partner si Bombo Everly, may follow-up question din sa inyo, Director. Go ahead, Bombo Ever. Yes, Director, nagtataka lang din po kami kasi matagal na rin pong panahon at matitindi po ang inyo pong mga sinasagawang raid at mga nakukumpiska po at naikukulong din ng mga drug suspect. Pero bakit patuloy pa rin po na nakakapasok dito sa ating bansa ito pong mga ganitong napakalaking halaga o bulto po na illegal na droga, Director Carion, sir? Napaliwanag po yan ni Director General Wilkins Villanueva, sir. Kasi hindi nga po pwede na aasahan natin na hanggat hindi natutugunan yung demand reduction side ng kampanya, ay matitigil yung pagbagsak po ng illegal na droga sa ating bansa. Kasi ang perception ng tao is parang, ano ba ito? Sa kabila ng pagsusumikap ng lahat ng alagad ng batas, ay patuloy pa rin ang pagdagsa ng supply ng illegal na droga. Ito po ay dahil patuloy din na may tumatangkilik po sa industriya ng illegal na droga. Meaning, for as long as there will be people na bibili at gagamit ng illegal na droga, ay talagang hindi po titigil ang mga sindikato ng pagbabagsak ng kanilang mga supply dito sa ating bansa. And this is a situation na hindi naman po endemic dito lang sa Pilipinas. Kung hindi sa buong mundo po, lahat naman ng bansa, even a first world country like the United States, with all of its sophisticated equipment and manpower and a very strong border control, ay meron pa rin pong ganitong problema. Ganito pa kaya sa bansa natin, isang third world country. Of course, we're not trying to justify this. What we're trying to say is, magpasalamat po tayo at nasabat natin ang ganitong volume ng illegal na droga. At ang sagot po doon na bakit meron pa rin at meron nagpapapasok ng ganito is because, yun nga po, merong demand or meron pa rin tumatangkilik ng illegal na droga. Kaya kailangan po, matugunan din yung tinatawag natin na demand reduction at yung intervention para po sa mga gumagamit ng illegal na droga. Ang tawag po dyan, the technical term is people who use drugs or persons who use illegal drugs or PWODs. Pero ang street term po natin dyan ay yung mga addict. Hanggat may addict na gumagamit ng droga, may magpaparating po ng supply. Okay, Director Carion, sa kabila po ng ganitong mga developments, sir, masasabi rin ba na umuusad na rin itong kampanya laban po sa illegal drugs sa 6 na taon na pamamahala po ng Duterte administration? Kasi related to that, Director, may ilan pong mga local government units ang nagre-report din sa bilang na round na mga barangays na nalinis na po ang illegal na droga. Ano po ang masasabi niyo po dito, Director Carion, sir? Yes, we were able to make headway. Dahil sa pagpapatupad po ng Barangay Drug Clearing Program, kung hayaan niyo pong tingnan natin yung datos ng ating drug-cleared barangays ending May 31 of this year, out of the 42,046 barangays po, ang total drug-cleared barangays po natin ay 25,361 at ang drug-free or drug-unaffected barangays ay 6,573. So ang ibig sabihin po riyan, ang percentage na po ng drug-affected barangays is about
less than 25% of the total barangays in the country at 10,112. Noong nagsimula po ang ating kampanya nitong July 1 of 2016, ang total drug cleared barangays po natin more or less nasa 5,000 lang. So, the fact na nagkaroon pa po ng pandemya at naipatupad po natin yung barangay drug clearing program, definitely tumaas po yung number of drug cleared barangays at na-validate din natin yung number of drug unaffected or drug-free barangays. Sir, nasa bagong administrasyon na po tayo, we learned some lessons the past government. Ano pong bagong diskarte nyo po ngayon, ang PIDEA, sa bagong pamalaan po, sir? Well, sir, definitely, gaya po ng nabanggit din ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr., ay mag-focus po siya on empowering barangays and of course on the effort of rehabilitating yung mga gumagamit po ng illegal na droga. So, magandang pangitain po ito or magandang headway na direction po ito in regard to yung anti-drug campaign natin dahil puro law enforcement efforts na nakikita ng tao dati. Pero ngayon, mas importante rin na under the Barangay Drug Clearing Program, nandyan din po yung tinatawag nga po na intervention for persons who use drugs and for drug offenders. Kaya nga po dalawa yan May rehabilitation para sa gumagamit ng illegal na droga at meron din naman po yung reformation para po doon sa mga drug offenders. So that is where we are going to focus our efforts also alongside yung aggressive na hindi naman din pababayaan yung aggressive law enforcement. Makuha na lamang namin po, mensahe niyo po sa ating mga magulang, lalo na sa ating mga kabataan po, lalo sa issue sa problema sa illegal drug. Go ahead po, Director Carion, sir. Yes, sir. Uulitin po natin sa ating mga mahal na kababayan na ang kampanya po kontra illegal na droga ay laban ng buong sambayanan. Kaya hindi po kayo dapat matakot kapag meron kayong alam ay maangyari lang pong ipagbigay alam po sa amin. Kung papayagan niyo po, sir, bibigay natin yung mga hotlines po natin. Sige, go ahead. Upang makapag-text po sila. May naka-duty rito 24 hours, 7 days a week upang tanggapin ang kanilang reklamo at nang ma-validate at mapadala sa mga concerned law enforcement units on the ground. Para po sa mga Globe subscribers, it is 0995-354-7020. At para po sa Smart and other networks, 0931-027-8212. Mayroon po naka-duty dyan na magdamag, maghapon upang tanggapin ang inyong mga sumbong at reklamo tungkol sa illegal drug activities po. At makakaasa po kayo, talagang tutugunan po namin yan dahil yan po ang pangako ng PIDEA na patuloy pong paglingkuran ng ating mga kababayan sa kabila nitong pandemya, tuloy-tuloy po ang laban natin. At again, maraming salamat po sa panahong makapanayan po kayo, Director Derek Arnold Carion, ang Public Information Chief ng PIDEA. Maraming pong salamat, sir. Maraming salamat, sir, on behalf of Director General Wilkins M. Villanueva. Magandang araw po, magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi din po. Samantala sa pahabol pang balita, naalala nyo pa ang controversial na dating PNP chief na si retired General Dibold Zenas? Isa na pong advisor dyan po naman sa Cebu City. Nasa linya ngayon ng Star FM Cebu. Itinalaga ni Cebu City Mayor Michael Rama si dating PNP Chief Retired General Dibold Zenas bilang bagong advisor ng Peace and Order Council sa lungsod. Ito ang ibinunyag ni Rama matapos ang isinagawang flag raising ceremony kaninang umaga sa harap ng City Hall. Sa kanyang maikling mensahe, sinabi ni Zenas na masaya ito matapos makabalik sa Cebu at nangakong susuportahan ang plano ng alkalde na maging Singapore-like ang Cebu City. So panahon na itaas na status. Ako, I will really like to serve Cebu. Ako ang regional director after nag-chief PNP ko. Pabalik-balik ko sa Cebu. So, maaliwalas na lugar. So kami will pledge our support to the mayor for the peace and order. Bahagi ng pahayag ni retired General Dibold Zenas. Samantala sa panig naman ni Rama, tiwala ito sa kakayahan ng 4-star general na dati nang pinamunuan ang pambansang pulisya. Matatandaan na bago naging PNP chief, nagsilbi si Zenas bilang hepe ng Police Regional Office sa Central Visayas bago napunta sa Metro Manila bilang pinuno ng NCRPO. Naging controversial din ang pangalan nito dahil sa manyanita na isinagawa ng kanyang mga tauhan para sa kanyang birthday sa gitna ng
mahigpit na quarantine restrictions noong 2020. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Tuloy-tuloy pa rin ang pagbulusok ng halaga ng piso kontra dolyar. Ito na yung pinakamahina na itala po naman dito sa ating bansa ng piso. Ito'y mga nakakapekto po hindi lamang sa ibang bansa kundi maging sa ating bansa. Kaya lalo pong sumadsad sa paghina ang halaga ng piso kontra dolyar. Nagsara ngayong gabi ang piso laban sa isang dolyar. Ayon naman sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang dolyar ay 55 pesos and 11 centavos. Yung Hong Kong dollar naman ay 7 pesos 0.02 centavos. Yung Singaporean dollar ay 39 pesos 0.47 centavos at ang euro ay 57 pesos and 45 centavos, habang yung Saudi Riyal ay katumbas yan sa Pilipinas ayon pa rin sa Bangko Sentral ng Pilipinas, 14 pesos and 68 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayo para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News at live via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Maramugin nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 2 minutos ang nakaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Mayong gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na palatuntunan, zona libre. Karon nga daw sang Lunes, petsa 4 sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Sa to sari nga pagpalagad paggulob tayo karon nga gabi may kopod na ang inyo nga lagad si Bombo Ponce Espino. Tumtum magitala sa 9 ang takla sari nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakabadraguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas ng pungsod, pila ka badalagkuhan ng mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-updan man sang bugos ng persa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa aton sa ring mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa magatagman sa pila ka badalagkuhan ng mga balita, pinakaulihin nga ma-report nga nagranabo assign sa resitag sa kamera sa responsibility. Antes ang tanan na pagtamyo tanay sa atong siring nga makauturan matag permitita abroad, mga pinanggata nga manegrense.
mabukulod nun dito sa lasang pungsod nga nagalantaw na karaga pamati sa aton pinagi sa aton official fan page ang Bombo Radio Bacolod. Live kita sa Facebook, live man kita sa YouTube. So welcome na sa pagpalagad sang Lunes na kitang edisyon sang Zona Libre. Ano kita makabanan no sa bahin sang siring entrada iyang adlaw sa siring nga semana Lunes. Balik trabaho kita makabanan no sa mga empleyado sa gobyerno. No, at the same time yati sa mga manudlo nato no para yun nagabalik sa eskwelahan no. Ang iban pero ang iba naman iya makabanan ti nagakuha naman no nagabulo bakasyon. Kag iba nagasinako pa sa mga graduation rights nga ginapatigayon iya makabanan sa tagsa kam eskwelahan sa bilog nga Pilipinas. Pamanggit sang sang wala pa nagpatigayon sa graduation. So far daw ubos-ubos naman Tiyo na sa pagbakasyon sang aton siring mga estudyante. 4 minutos sa kaligad sa takta alas 7 sa gabi sa aton siring pagpalagad. Anong ato labing tulopang doon pila ka madalag kwanta nga mga balita no sa aton nga maobserbasyon anay sa palibota. Nasungod to nagtupa ang madamol nga ulan sa pila ka mga lugar sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Pila ka mga lugar sa Bacolod nagtinaas naman ang tubig. Sang nagligad ko madumduman naton no basta magbaha gani sa tiyon sang kampanya ti daw ginabasol gidayon ng mayor. No, ang mayor sa syudad sa Bacolod si Mayor Bing Leonardia no. So ti kay natapos na ang termino ni Mayor Bing Leonardia. Di sino naman ang basulon ta subong kay nagbaha naman kaina dira sa Lacson, sa Libertad, sa Bacolod City Public Plaza nagbaha man. Ti basulon ta naman si Mayor Bing hindi naman sa mayor. O ti mo naman ni Guroy panawagan ta naman Guro kay Mayor Alfredo Benitez no, Mayor Benitez nagbinaha naman ti anong solusyon ta. Siya naman ang sukton ta kasi sa una ginasukot naman si Mayor Bing Leonardia no kag ginagamit may ining issue ni Mayor Alfredo Benitez against sa kay Mayor Leonardia kay ginabaha ko na ang Bacolod. Pero ang Sabato nagligad ni Mayor Bing singati sagad ka komentar nga nagabaha ang Bacolod ang Victorias gani ni kasulbar sang baha to. Gabaha gani ang Victorias nga kun isipon ta tagasin ni malugar to Bacolod pa. Pwerte kadamo sa mga buildings no. So ti amo ni karon kwanta ni address na to no pasa ta sa tanatapan sa mayor's office makabanay mga concern. So dapat masulbar ta na ni pungkuan ni sang kuana sang syudad sa Bacolod kay sang DPWH ko mga solusyon no sa nidiri kay ti daw may madragko naman tang tamburo nga ginapanglubong. Di nga hindi pa Japon masulbar ang bahaaw. Nagataas Japon na matubig. Luwasin ti isang tilikdan man nga adlaw sang Sabado ba muto ang inaugurasyon kadungan sa inaugurasyon ni Mayor Alfredo Benitez may linot ng anay diri sa Barangay 5 sa syudad sa Bacolod. Isa mo diri patay ni may kang tanan sa bahin sang illegal nga droga. So may mando na to si Mayor Alfredo Benitez no sa iya nga pagpaligan sa iya nga speech no sa bahin sang tubang sa Bacolod City Government Center sa mga kapulisan nga ti anong problema nyo ti gasolina bati ko kunong gasolina nagakaubos sa subong kay bisan sinula makadto da kurong nga mga tarpulano ang mga coupon ginapanghatag sa ila. Ti abi ko anay ko gastuhon ta na iya sa kwan gastuhon ta na iya sa abay sang aton nga nga operasyon tapos rasunan yung way gasolina bibi pa account ng mga gasolina sa pulis kon bala na ginagamit magid na sa sa bahin sang operasyon nila nga nagalibot sila basi mas damo pang nagaayo sa inyo sang gasolina sang coupon nga natughong sa hindi sa salakyan sa BCPO kundi sa mga pribado nga mga salakyan na. May arap patagani ko isa nabalaan ang naligad mo nabalaan ta nga sa ibang tuyong lugar di sa Bacolod no nga ang coupon ginabligya pa gani mo ginapangwartahan pa mo pero hindi na di sa Bacolod sa ibang nga lugar ti kapepenin na di matabo di kaserye sa pinatsana especially sa bahin sa illegal nga droga no. So ano ang reaksyon sa Bacolod PDEA no makaban sa Negros Occidental
Angot sa bahin sang sining nasambit nga mapilat sanay ti ang sang talikdan nga Sabado daw kwa gini no parte sa bahin sang kwan or Biyernes no parte sa talikdan nga Biyernes ini parte ni sa kwan sa utang kunos druga nga way makabayad dako-dako na gid. Daw way gid no way gid katapusan ni ang problema sa bahin sang illegal nga droga. Ti ang bag-o nga administrasyon subong daw ay magatingog no si President Bongbong Marcos no sa kampanya sa illegal nga droga. Diri sa Bacolod daw man ta kabati sa kay Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga ti tutukan man sa mga kapulisan ng illegal nga droga. Edo pinatsanay man ato ang mando niya sang Biyernes. Sige, no? So muna dugang pa nga mga impormasyon na itong karon, no? Diri sa aton nga pala tunturan sa report ni Bombo Carla mi Defensora. Kag of course no report karon ni Bombo Ansindol Surilla. Ang first day of office no kay ti sang talikdan nga Biyernes July 1 amo planto inaugurasyon sang Benitez administration ti formal kay na, no? Ano oras nag-abot sa taratapan sa Bacolod City Government Center? Si Mayor Alfredo Benitez anong ginpanghimo niya libot sa kuno sa from first floor no to third floor sa Bacolod City Government Center nag-meet and greet no sa mga empleyado ginpang address ang mga concern. Sus damo kuno ma aircon to nga nagkalaguba to nga way nagalandar. So ti ipakayon ako na niya i-address na niya no ni Mayor Albi Benitez. No, maguba ka ba nga aircons dati ang bot kon magulan ang government center na kayo na to nga nagatulo na da ang Bacolod City Government Center. So ti amo ning ginhimo kay na sang aton nga alkalde dire sa syudad sa Bacolod ang paglibot sa mga empleyado kag syempre no ginatun-an naman no sa dire nga ti insot pa itsendeta ti may reorganization nga matabo reorg no kay mga nagakadapat kuno iya sa posisyon no dapat kuno ang nagapungko dira no sa bahin sang kuan no sa tagsa iya ka mga departamento ang fit gid no sa bahin sang ilang nga posisyon. Makit-an ta sa forma iya ni Mayor Alfredo Benitez daw usual na lang no nga kuan nga polo shirt bala. Kaya mo gining iya nga kuan kag puti no? Siyempre puti niya siya pero balahalon siguro ni Bumbo Harold ning bayo niya no. Bati ko nang ning buaya bla ko nang bayo amo na kuno gid permi ginasuksok niya. Tapos ang iyang dilargo na nang libay bla libay. Buayang brand sang bayo ning ginasuksok tapos ang largo ti mo na. No, so mo manggin ni siya po no pero ti daw damo kuno to naka talupangos niya. Ti kung nagporma gid abi si Mayor Albi sang pero abi no papatabas gid sa ibla sang nabla daw polo shirt gid abla nga polo barong gid abla no. Ari polo shirt ning ginakuha niya inasuksok. Daw nang polo barong gid abla nga to para natawag daw halangdon gid abla. Pero ti kuanan taman no naintindihan taman nga ti may pagka low profile man no si Mayor Albi kung magbayo no pero mas decente pagit kay ti mayor na siya mo no kung may kuan sada no may pulo barong bla no ti pero nang ginasuksok bla subong pagkita nyo ni sa kay Vice Mayor Elcid Pamilaran no. Okay, nagsapol man sa ginatos sa tapan no ni Vice Mayor Elcid Pamilaran bilang legislative no ti siya no sa part sang executive. Amo na manami lang tawo no kay disente no so dito di mo ma-appreciate gid ang barong ni Vice Mayor Elcid kay una makita ang iya nga nagahining-hining nga kalbo. So sige ti paglibot-libot and then ti sa sesyon ko no sa palabuton nga Miyerkules that's July 6 no amo ni kuno mahatag mo sa kuno sa mensahe niya no sa bahin sa sesyon sang City Council sa una nga sesyon niya sa sining batch sa makabilang 2022 to 2025. No, so hibaloon ta kag syempre ang mga committee chairmanships di karon no base kon may mga listahan ng tada kay sa committee chairmanship daw naga sinumpak kilay man kuno ang mga konsyales daw
Kag bati ko may isa kuno nga daw nagatublok lawi. No, sa siring nga pagbalasahay sang committee chairmanships. Pinsaron mo may intra siya, way na sa labot ya mo. Pero daw batsagan niya daw, daw bago mo lang ganit niya siling nga tipyok, pero daw batsagan mag-asta daw si sino man o. Mayroon ko no datawo nga sa likod siya mong nagalabugay kag tinagresulta sa ni Mayo nga relasyon sa mga city councils. Di ba nagapanawagan kamo subong sang kwan sang unity, no? Ti ko nagapanawagan kamo sa unity si Mayor Alfredo Benitez kasi kalimtan ng eleksyon, no? Matrabaho na ta subong. Ti ko magamo sina ti ihatag naman sa nagakadapat dai, no? Especially naman lagko ang komitiba. Ihatag naman sa mga dumaan dabla, hindi nga todo okay, it's a test of time sa mabaguhan. Pero ti kinanglanon pa nila, no, nga magkaon sang isa ka sako nga asin para ka mag-ayuhan na gid sila. No, kay damo da mga newcomers da, may mga sipunon pa gani. No, nga daw hindi pa gani kabalo maghambal na, no? So, okay man ako natagaw komitiba kay ti sa iya na malang na, no? Kung gusto niya nga develop gulingon niya, kag maging mature siya, no? Di nga ti way panulutas ti butangan ang tagang pag dako komitiba nung guayas na. May mga gatas pa sa labi na gani. Ti sige, ang balasay kay ti daw may kwanda, may impormasyon kita nga dabaton. No, kadaw kwan ko no nang daw halos kumprahon ko no sang isa mada ka konsyal. Ang drag ko nga makomitiba, no, kag may masinungguranay nang gakatabo. Ay hala, di mayo ni haw, no, so dapat mangin mature kamo no, sa palangakuan nyo dati kun ano dati tagaan taman sa ibanda, no, nga maka kwan bala maka tawag siya makahimo man sang ilang ikasarang kung natagan mo sang trabaho. No? So, tiyan mo ning obserbaran nato na karon sa report ni Bombo Ansido Sodilla. Samtang duga pa sa diri nga babalita, report man ni Bombo Dennis Rubica. Diri sa bahin sa ato sa ringa palatuntunan, hibalaon ta karon may interview to gina si Bombo Dennis sa kay 2nd District Representative Terdi Maranyon. No, so diri man sa ato sa ringa pagalagad, no? So nagpadulong to gina sa Charter Day celebration, no, sa may bahin sang syudad sang Cadiz, si Mayor Terdi Maranyon, no? So ano man ang mabulig abi nila sa sining ginadusok nga Negros Island region. Diri sa bahin sang kwan ano sang Negros Oriental kag Negros Occidental. So ibalaon ta na karon diri sa ato sa riga pagpalagad kag syempre dugang ang mga balita nasyonal. Diri man sa bahin sa ato sa riyang panatuntunan, si Vice President Sara Duterte Carpio, no, ang formal na, no, nga nagpungko sa bahin sang iya siring palangkakuan, no, bilang kuan ano bilang secretary, no, sang Department of Education. Di may formal kina iya makabran nga turnover, no, sa bahin sang kuan ano sa Department of Education, no, sa tunga, no, the outgoing Deputy Secretary Chai Liling, no, Leonor Magtules Briones, kag si Vice President Sara Duterte Carpio. Bagay mas mayo banggit nga tagaan mo ya sang kuan ano sang obligasyon ng Vice President, no, kay ti diri sa pungsod Pilipinas ang Vice President do tawok lang slubi, no. So kay kumo isa lang ni sila iya ka grupo, no, ni Bongbong Marcos. So sa dito makabalan sa aton sa nga makauturan, so hindi man guro ka agwanta, no, hindi man mabatas, no, ni President Bongbong Marcos nga hindi matagan si Vice President Duterte Carpio, no, sa posisyon. Gina-expectan naton ang maayong relasyon, no, sa diri sa tunga yan ni Vice President Duterte Carpio, no, kag ni Bongbong Marcos, kay gidesignate niya bilang Secretary sa Department of Education.
Sa balon ta man ako anong reaksyon sa lokal naton nga mga teachers diri, no? Dugang iya makabanan sa saning pag-assume niya na, no, sa iya saning nga palangkuan bilang tiglikom sang Department of Education. Kag siyempre ang idiman nga pagmando, no, sa makabanan ni President BBM, no, sang saning pag-replace ang English, no, with the Filipino as language of instruction sa bahin sang mga pampubliko kag pribado nga eskwelahan diri sa bahin sang pungsod Pilipinas ang Filipino, no. So ang Filipino ay makabor Tagalog, no, muna yang bisan magkadto kato sa bahin sang Cebu, magkadto ka sa Ilocos, kailan na yung dialect mo, no, multilingual dialect kita ya, no, sa pilog nga pungsod Pilipinas, no. Hindi pareho sa Amerika nga ti isa lang ilang kuan dito, no, especially sa US, no, isa lang ilang language English lang, no, American English, no. So ti diri sa aton although nga ti ginduso ta man kay nagabaylo-baylo man depende man sa administrasyon no, nagabaylo-baylo man nimo nga ti mayara ko isa administrasyon gusto niya English gid, no, mayara man nga Filipino. Nga English kita dapat, no, pero much better ang English, no, kumpara sa Pilipino, pero ti dapat mangin proud man niya kita no, okay man tani mo muna, pero ti sa aton kuling ang dialect ni Filipino national language naton or Tagalog, no. So amo gini dapat ang aton nga medium of communication, gamiton tas medium of communication. Kay Ilocos kadto to sa Mindanao, Bisaya man na, no, sa bahin sang Vigan, sa Batanes, no, sa Ulo-Sulo, no, kag kon kabalo ka na magtagalog, no, so maka-communicate ka gid, no, sa isig mo kapareho. So apos man lang ng magtagalog ka, di ba? Sa bulatan ko reaksyon sang dugang nato sa ringa reaksyon sa mga teachers nato diri sa syudad sa Bacolod, kay although ti okay man siguro og yunan man isang tanan. Kay ban pay karon nga mga balita iya makabaranti si President Bongbong Marcos nagpadulong kay ina, no, sa talatapan sang sang Department of Agriculture. Kay sa madugduman aton si Bongbong Marcos, no, ang nag-uyat sa Department of Agriculture, wala sa may gin-appoint, no, nga mangintegrikom sa Department of Agriculture. Kay abot ko tuod magining report, no, kay bangod nga ang mga issue bla sa una, no, kay may mga kuan kuno na, no, may mga nagabaton sang tongpats, no, sa mga agricultural products nga ginapang import naton, kag ginapasulod diri sa may bahin sang kuan, no, sang aton sa ringa pungsod, no. Kay ti do ni magpati kuno si President BBM, no, nga magka-shortage patay sang ahos or garlic, maka-shortage patay sang Bombay, no, sa makamati sa kunano da nga naga-resulta sa pagbalahal sa mga merkado. Nyari, no, testingan ta akong mapungko sa dire, no, sa Department of Agriculture bilang presidente, although iba nagasiling to ni budlay na, no, para sa iya presidente sa chief executive siya, tapos mas-secretary pa sa Department of Agriculture, no? But ang aton lang dira, no, sa dire makabanan, we will give a benefit of the doubt. Diri sa aton sa ringa makautor, at the same time sa aton sa ringa makabombo. Tagaan ta benepisyo sa pagpangdodwa. Testingan ta kay ti hindi malipod, no? Sa rin manakabanan, di malipod nga ang kuan, no, ang ining nasambit iyang pagkwa, no, sang secretary sa Department of Agriculture, no, hindi malipod kay because nga si BBM kag ang amay, the late President Macoy, no, Marcos Sr., no, so ang mas labigid nga nagtutok man, no, sa bahin sang pataag sang agrikultura, no, so that's why nga ang bata niya, no, ginasunod jagid yan, no, kay ang iyang idol, ang iyang gid amay, the way he speaks, the way he deliver his speech, no, the way he mag-period bala, no, magkon sa post, no,
makoy gid yan, no? So managsulong na silingtang real makoy gid no. O pati ang pagtutok sa Department of Agriculture. Okay, no, sige, let's go to work. No, diri sa ato sa Riga Makota, 23 minutos sa nakaligad sa takdang alas 7 sa gabi. Diri man sa ato sa Riga Pagpalagan. Yan ba tayo nato sa Riga mga headlines, pabalik naton, no, detalye na sa ato sa Riga mga balita, no? So tutukan ta pila ka mga impormasyon, una kita sa Bacolod City Government Center. Magabalik kita pagkatapos kinamang sini. Standby. Ano ang masaming nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy
healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox. Sa aton sa ring pagpalagad, oras sa mga Radio Bacolod Philippine Standard Time, 34 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. Si Bombo Ansindo Cirilla, seknaton unang report niya makabanadri sa aton sa ring pagpalagad, ang unang adlaw no sa pagpungko no bilang alkalde sa opisina na ni no sa alkalde sa sunod sa Bacolod, Mayor Alfredo Benitez. Ano ang mga ginahimo kay na no kabatibidades no sang bago nga mayor sang syudad sa Bacolod, Mayor Alfredo Benitez sa Bacolod City Government Center no kag siyempre pagsapol man niya sa tartapan ni Vice Mayor Elcid Familiaran bulan tama ano mga pang-istoryahan ang oderet. Sakta this time si Bomboan Sindo Cirilla. Bomboan, may gabi, please come in. Bumbo Pons magluwas sa first order of the day sa alkalde sa siyudad sa Bacolod sa tanan iyak nga mga empleyado, regular employees nga magbalik Bumbo Pons sa ilang mother unit kag ang tanan nga mga department head. Syempre kung department head ka gid no Bumbo Pons. So ginimplementar gid ina siya. Magluwas dira ginpahayag man ni Mayor Albi Benitez nga temporaryo anay untaton ang vaccination sa mga malls kag ang iya nga team temporary nga untaton Bombo Pons kay luyag sini nga ay subong kuno ti jutay naman ang gapabakuna no and then mabalik lang gid ina siya Bombo Pons kay may coordination with the province of Negros Occidental no nahanungod sini and ang magapanguna wala na sang EOC Bombo Pons no ang creation tubla sang EOC ni sang Ana Alcalde sang syudad Mayor Bing Lunadia ang iya ni Mayor Albi Benitez ang City Disaster Risk Reduction and Management Office lakip na Bombo Pons ang City Health Office. Amo ni sila ang magapanguna no sa pagtapna batok iya sa COVID-19. Sila man na dira no sa vaccination tanan. So duha na sila no amo ina ang isa man sa iya sini nga mga ginmando no kay kaina nahibaluan naton Bombo Pons nga first day of office nila Abe nagsangaga nag-flag raising ceremony and then tapos ang flag raising ceremony gintipon ang tanan ng mga department heads naglibot sa Bombo Pons sa mga talatapan no kaina no so amugid na actually kadamo gid siya sang una iya nga gintrabaho or ginhimo kaina kay first day gid iya no Lunes April 4 sang iya sa office sumarin nga nagpungko ni siya noon time of June 30 no pero nibalanta sang 1 inauguration and then nag-weekend so kaina gid ang pagsugod sang unang adlaw nila sa trabaho. Bombo Pons sa Matian tabalak ang kabahin sang pagpahayag ni Mayor Albi Benitez. Mhm. Mhm.
Bumbuan? Okay, delegate. Bumbuan? Bombo sambal ko pamatian naton ang kabahin sang pagpahayag ni Mayor Sige. Alfie Benitez. Okay, dalalagid, no? Sa brada ay bumbuan, no? Anyway, mayo man at least, no? Nalibot, digid ang bilog sa nga department agina, no? Sa NGC, mostly sa mga offices, sa ground floor, no? Tanan gid ya bumbupon si harin sa ground baka to sa third floor. Likop ginayang talatapan iadra sa Bacolod City Government Center, no? So gin piyog niya, gin pamangkotong kada offices kay mga empleyado to bumbupon sa mga karabanan to mga permanent employees jutay na magidya kaayo ang may mga ang ginpang-hire nila na lang ang mga job order casual tas skeletal palagi bumbupon because nga sa information naton 20% na lang gidya ang pwede ma-utilize, no, para iya nga sa hiring nila for this year sa mga pareho na mga job order casual, no, para sa personnel services bala bumbupons, no, ti ang mga permanent employees na iyati may allotted na sila yung budget, no, that is why man nga kay na bumbupons damo gid ya ang nagahangla man, no. Syempre may mga leaders na sila sa election bumbupons pero siyempre amo na ganing rason, no, kundi man sila kadali sulod so mga permanent employees, no, kaina dito may mga concerns jutay, may mga pareho na mga air condition may guba, mga may mga gin pa submit naman actually isang wish list, no, ang tanan yung mga department heads sa kung ano lang ilang mga concerns bumbupons kag gin pa submit naman to pilagid lang ka mga job order casuals ang kinahanglanon sang tagsa sa mga departamento. Sige. No? Matian ta sabi? Yes, matian nato. Hindi lang siguro it's ang lead is the RMO together with City Health, ang social services kag ang IT. But then Mayor, ma-continue na yung aton yung vaccination program. Yes, no. Labi na gid we're pushing for booster program naton. Yeah. And at the same time, lingko ganing sa ila, no. I asked our City Health to coordinate with the Department of Health sa mga bag-o nga mga information or data regarding kung may bag-o nga variant, no. As of now, we are very lucky nga ang variant sa Omicron is not as deadly. But we don't know whether there will be another variant that might even be worse than Delta. So silingkot to be on top of it, make sure nga we have the earliest information regarding this from DOH. And I even told them that maybe we should also directly connect with the WHO, ang World Health Organization, para makakuha man ta sa mga information regarding ang mga future trends of variant nga we know is now happening. Si Ma'am Porman yak po ng head sang DRM. Yes. Pero Mayor, clarify lang, for the meantime, stop na yan ang vaccination sa mga malls. Ano na, Mayor? Ang nabatian ko, ang vaccination sa mall is not as hindi wala damo subong pa vaccinate, no. So we might want to consolidate ang vaccination program naton, so better make use of our resources, no. But maybe ang bati ko man ang take up sa booster daw hindi man tamaan kadako, so we may want to do another campaign program for that. By barangays na lang, Mayor? Well, ang first order of business is to assess pilagid ang need nga job orders, no? Okay, we do not know whether it's too much, too little. So we will try to assess kung ano gid ang kinahanglanon. Now once we have defined that, once we have assessed that, then we will fill it up definitely. And ang ako nga target within the week matapos na. Pero for the meantime, may mga nag-report nga kaso. For the meantime, nangayo man ko sa mga department heads, ano ang skeletal force nga kinahanglan nila para hindi na mag-aberya ang ilang pagserbisyo. And amo na ang aton nga ginhatagan sang approval to hire. Well, when you say reshuffling, back to mother unit tanan eh. So kung may mga iba nag-silo sa mga ibang departments, they have to go back. So, and then from there on through, and then we will assess already whether justified ang pagsilo nila o hindi. So kung department head kaya, Mayor, department head Yes. kaya siya. Yes. I think you were hired for that purpose, then you should be in that department. Boboan?
So amo na siya Bombo Ponds, no, basically. So kaina isa Juan? man dito sa yes, Oo, Bombo Ponds. na to pangdan bla sa mga netizens, no? Si Mayor Albi kung the way kung ano magsuksok sa iyang mag-present sa kulingon. Do sabi sila nga ti mapulo barong gid siya da kun ano, so ang usual lang nga ginapangsuksok niya since ang nagsugod ang campaign period o pag file sang iyang certificate of candidacy, polo shirt man Japo no and mao. Yes, amo gid na sa Bombo Ponds Oo. kaina sa flag raising ceremony though inablang short type nga do barong a short lang sleeve, no, and then polish shirt siya amo lang gid na iya and puti, no, amo nang iyang ti sa inauguration to mo tong nakabarong Oo. siya Bombo Ponds kay inauguration to mo, no. Basi So, kung amo amo na man lang gid ni siya ya, no? Kay ti ko lang taon para sa iya, ang gusto niya mangin simple lang. Oo, simple man gid na sa Bombo Ponds Oo. rin man gid iya sang una amo man gid nang the way siya magbayo, no, halito na 3rd district congressman, no, ba nila Simple, ganito pero importante. simple ng ilang taon pero ang brand sila gali, branded man na gali. Bilyonaryo mo. So, Bombo Ponds, isa dira kay naman sa gin-confirm niya kay nagkanto man to siya kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Supposedly ang balto ni Vice siya makadto to kay Mayor Albi, pero naunahan siya na naog to Mayor Albi kay nagalibot mo. So, gin-confirm man dito niya nga ma-attend siya sa Miyerkules sa inaugural sa first man bilang nga session sa makatapos ang sangguniang panlunsod sa siyudad sa Bacolod. So, pero kay speaking sang committee chairmanship sa Bombo Ponds, first nila nga meeting kay na wala pa gid na hisayran pagid kung sanday sino ang makuha sa mo nga chairmanship, na although yung mga aying nasa posisyon pero ti ama ni Vice may isa pa gid to ka round gahingyo sila nga another round, so most likely by tomorrow, and mahisayra ng ilang committee chairmanship. Depende na kung agrihan ng ara nila or dito pa sila ma-deliberate sa session hall. Kaya nabaruan natin ang committee chairmanship. Bombo Ponds, kung sa kung majority kamuya, medyo ang gusto mo man yung chairmanship, makuha mo pero kung in minority, malabo-labo, gidman. Bombo Ponds na matian natin ang re-elected man, BC Alcalde, Siyudad sa Bacolod, si Vice Mayor Elcid Familiaran. Well, ang first caucus na to, ang gana meet and greet. Okay. Mga key personnel sang SP, like the one who prepares ang payroll, in charge ang aton property custodian, kung sila ma-request, sang ilang needs sa ilang offices. Kung sino ang aton SP secretary, and that what are the protocols sa munang initial nga kuan. As to sa committee assignment, so ipama-finalize, I think sang majority, and that may be tomorrow or hours before the session on Wednesday. So, pero na-istorya na And that nag-inform sila nga Mayor Albi will join us. First session. Sa first session. He wants to appear before us. Same schedule as of now. Ang internal rules na ton pwede na ma-amend. Depende sa majority. But we have to approve the existing or present nga IRR subject for amendments within 90 days. So wala ta kabalo kung anong desisyon sa majority, pwede na may changes, pwede ang committee sa dungangan, pwede banan. Pwede sa ilo sa Monday session or any day, any Wala ang discuss kay naman initial. wala pa nila ma-finalize, so ga pangayo sila another day. May ara Vice nga daw somehow do may Bumuan? Pero Bombo Ponds confirmed na gina nga makakadto sa inaugural session sa first session nila sa Miyerkules nga adlaw si Mayor Albi Benitez, no. So amo na panugod mamala ni Bombo Ponds kaya mo pasang mga ariglahon man kay tibag-o nga administrasyon sa subong sang city government, no, sang syudad sa Bacolod. Bumuan? So
Oh, Yes. Why ka gid na sa may na batian da nga mga rumors nga sino makuha sang committee na appropriation mga vital bla no nga mga committee ba no committee on laws, committee on appropriation, committee on health no so far no maning dalagko mo no. Oo. Sa tourism, una na ito nato nga na-report interesado to si Councilor Jason Villarosa. Sa Committee on Laws, gusto man ni Councilor Al Victor Espino. Sa Committee on Health, ni Councilor Calao Puentevella. No? And so far, amo nang nagaguluwa yung mga pangalan bumbupon no, sa karon iya sa konseho. Sa lapit na lang by tomorrow or sa Miyerkules may baluanin naton kung ano gid kay kaina gani no. Basta gani ibong bupons kung sa majority ka sila sa grupo Asenso given na no amo man gid nang kakatabo every na yang magkambyo ang administrasyon no sa konseho kung sinong majority sa city council amo nang kakakuha sang mga dalagko man kag kung anong ginainteresahan nila iya nga mga chairmanship nga feeling nila iya ti mas dira sila mangin epektibo abi nga mga city councilors. So no nang subject to confirm pa man na hindi pa napihogid. Oo. Basta Miyerkules whether i-confirm nila hindi deliberate gid nila ya bumbupon sa session hall so mahibaluan gid nato na no sa Miyerkules nga adlaw no sa first nila nga session sang sangguniang panlunsod. So bumbupon sa ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Ansindor Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 50 minutos sa nakaligad sa tak na alas 7 sa gabi. Sa mga nagapamangkot, bauti kay na kuno perti na to kadamo-damo, no? Sa mga nagapilila sa bahin sa Bacolod City Government Center, siyempre ining iba nito gusto man nga magsulod na no? As job order, no? Kung mga NGO. Ang mga nagpatay-patay man kampanya sa nakaligad sa ning eleksyon no, sa kay Mayor Alfredo Benitez. Galing kay kung nabatian ninyo ang pahayag ni Mayor Benitez nga siling niya i-check ya pa no kumbaga in every department no maski nang nanon gid bala ang ini nga mga GO naton no, pila ka bilog, damo ni sila, jutay ni sila, no? So daw kwan pa in short hulat-hulat lagi danay, no? Kay basta gani nga nagbulig ka, no? Sa kay Mayor Benitez, daw may right ka guro nga mag-demand man no? Mag-ayo man balik sa iya, city na bulig mi sa imo mayor. Nagligad nga eleksyon kung pwede, no? Nang kwan na lang pwede pa sudlon mo kumida. So i-check pa ni. Kung may available nga budget, no, diri sabay sa sudan sa Bacolod. So far do ay takbati pa no. Kung pila gid ang cash on hand, no, sa pilang bilin nga budget. Subong, no, sa sudan sa Bacolod, pila ang cash on bank, no, sang sudan ya sa Bacolod. Mabalaan tani kung maka-deliver na, no? Or ma-deliberate na ang committee chairmanships kay very vital ining committee on appropriation, no? Sabay sang city council kay diri gini ma-check, no? Kung balati may kwarta pa nga available, no? Ang syudad ya sa Bacolod may ara pa sang pundo bilin nga budget, no? Subong kaano pang mga galastuhan ta? Mabalaan ta ni this week kailan ba na? Banti i-check gina, no? So, sa mga nag-aayo, ulat-ulat lang kuno kamo anay. No? Although may mapromisa na sa inyo nagligad, pero anong tana? Kay bago pa malagay kapungko, hindi man na sila nga daw i-express gina yun Siyempre, mangita pa na budget na, no? Ang sudan sa Bacolod, pero kung gusto isang mayor, pwede man na, no?
So maka-kuan man na sa Japon, maka kuan aryo da o maka-address abi, no? Sa City Council ti majority yaman na da grupo, no? 8 kabilog. O 12 lang mga konsyalista. Ha? Ti majority 8 sa iya, pwede man na sa makayo dati ma-supplemental budget for the GOs, no? So ti karon kay do ginastikto isang grupo niya, ma-GO mapangalan, so ti do ay kuno na provide ni sang administration, outgoing administration, o nagwa ka administration o previous administration why na provide. So I think no sa Senate administration i-public man ini kay ti ang tinutuyo transparency mo, no? Kaya mo lang na pangiyoon to ang mga kwanto ang mga listahan to para nga mabalaan kay kung buhi to sa kundi i-check, no? I-fact finding bla, no? I-check to kung buhi o kung patay basi mga gusto. O nga ma-GO. O kaya mo nang isa sa mga ginapiyait da sang isa da nga tiduay naman ganit labot da, no? Sa bahin sang sudad sa Bacolod, no? So ti piyait pa sa daw sa pangmamayor. O kag bati ko daw siya pagani kuno na ding nagadikta pa sa kwan, no? Sa elected positions nga muni ni ta paghatag ni kay amuni kay tiyo nabla. No, ang pinsarya blang ginapinsarya nga makakauti lang sa bla okay lang. Kida mo lang nakong obra nyo mo. Pangauti. Di ba si dire na maguba si Mayor Albi magmuna, no? Ako ni kay Mayor Albi pang disugon ko ni pang sapuira ko ni, no? Way ko pakialam sa inyo basta kay ang ginaduso iya sa niya ti siyempre clean kwan mo, no corruption mo, no? Ti karon ko may corruption na karon may mga ginios-gios na karon kag malamitad ang pangalan ni Mayor Albi da ti anong guais na? Ti siyempre mamusingan, no? Ang iya sa ding liderato, no? Kay nagakuan isa duso sa sang no corruption. Kay ginapabugal gini Mayor Albi Benitez, no? Ngati sa 3rd district no corruption wa isang issue sang corruption during sa iyang liderato for 9 years as congressman, no? Sa 3rd district sang probinsya sa Negros Occidental. So I hope ngati hindi mamansaan ang ngalan niya diri sa bahin sa sudad iya sa Bacolod, no? So kung kay Mayor Alfredo Benitez ti pro kuno niya na, no? Pro panimaho na sada kay ti daw may malain nga signos nga daw amo ni makapaguba sa iya, no? Ining pamorsinto sang iban kag siyempre ti padamo-damo naman GOE maulihi bala na sa. Sige, no? So ti abot sa inyo kung sino nang ginanamin ko, hindi ko lang pagaba ko sino. So pero ti iban sila do naabot naman ko, no? Kung sino ina, ti will see 55 minutos sa kaligid sa takta alas 7 sa gabi sa ato sa pagpalagan sa palatuntunan Zona Libre. Sekta this time, no? Report ni Bombo Dines Rubica kay ato to gina nagselebrar ang syudad sang Cadiz, no? Sang Charter Day celebration, no? With regards sa makabanan sa bahin sang sining sa sining yang adlaw. So ato to si Governor Bong Lacson padulong dito si 2nd District Congressman Terdy Marañon, no? Bati way di kontra si Kong Terdy, no? So way man kontra si Mayor Avilosa da, no? Vice Mayor niya sa una, way man kontra si Congressman Rafael Cueva. Tatlo gini sila way gid bakod nga way gid sa mga kontra, no? So nagdalaog gini sila, no? Automatic daog, no? Kabay sa mga kontra, no? Congressman, Mayor, Vice Mayor. Mga councilors do isa lang kuno tong way nagdaog da sa Sagay City, no? Bilang councilor sa Pulo, no? So ginistorhan naman, no? Ang ining pag-revive sa Negros Island Region o Coninayar, no? Region 18. Sa tunga sang Negros Occidental kag Negros Oriental. Daw subong adlaw, no? Sa Dirmakabanan, although tuway pa man sa 25 pa man gid opening sang 19th Congress, no? So ti daw naka-adjourn pa subong, no? Ang 18th Congress. No, so ti ano ang mga bati-bati na sini kay pululihan ni sa mga congressman diri sa Negros Occidental, pila nakbilaw mga congressman ta, no? So 6 ka distrito plus Abang Lingkod 7, Lone District o Bacolod 8, no? Isip to ligad siyam kay ti ara pa to si
Congressman Rowena Guanzon, pero gin-hold naman ang iyang pagpungko bilang representative, no, sang P3PWD. May TRO nga ginpagwa ang Supreme Court, no, sa sining iyang appointment dira, no, bilang nominee sang P3PWD nga ginfile man ni Cardema. Ti 8 na lang no, kama congressman, ti sa 8 ka congressman diri sa aton sa Negros Occidental, no, araw-araw pang hindi gini makuani, hindi gini matigayon, no, Negros Island Region. Kaya kung nataon naton, no, ang gasto to sa plete, subong perti na kamahal nga daan, no, cost of living ta, no, ang 1,000 bla, mo ginhambag so na 1,000 masensyuhan, why na? Kibot ka lang mo. Kung nga ang ati, amo nga ang resulta, no, perti kamalahalon, no. So sa 1,000 baklan mo toothpaste, niblang 2-in-1 nga toothpaste, baklan mo lotion, baklan mo mantika, habon, langgaw, patis, sus, no, why na, no, hindi mo lang mapaktan. So di makabanan, mas maayo kabita sa aton ko ari diri, at least by land the travel naton bla, no, hindi kita man ka gastugid, no, makapuli ka at anytime at any cost, no, kun diri sa aton ang pila ka mainsa oriental and occidental nang ini no. So check na to na, no, si bomba din sa bikaangot sa diri sa report kapayag ni Congressman Terdy Marañon sang 2nd District sa probinsya sa Negros Occidental. Boba rin sa report, please come in. Bombo po sa naligad ng Biyernes, konfirmar ni Congressman Alfredo Marañon III, Terdy Marañon, sa 2nd District, no, sa Negros Occidental, nga iyan na file ang iya sining House Bill, no? House Bill number 330 para sa liwat kapag buhi, no, sa Negros Island Region. Kaya ito dumatong po sa tulungan tagpuati ang Negros Island Region, hindi yun ang pagi sa executive order ni former the late President Noynoy Aquino. No, kagindula man to pagi sa executive order, kaya pagwa naman ni Presidente Rodrigo Duterte. No? In short, natawo sa executive, ginpatay man sa executive. Yes, pumupan. EO, no? EO ginanaminta. Yes, EO pumupan. So this time bangod siling natabo nga ati EO lang, may aral na siyang leksyon ang aton nga mga mamalita. So ang pagtukod si karon, ang pagbuhi liwat sa Negros Island Region, ipaagi na ni sa layig na tawag. No? Dapat nga data sa law. No? So pagi ni sa mga bill karon nga ginapalapot na dito sa una subong no, sa lower house. No? Kasi kailan si kay Congressman Terdy Marañon nga probably kay ining House Bill 330 iyalan niya. No? Siya na yung author. Kaging parang kailan nga probably basi subong adlaw ang another version sa bill nga pirmado man sa nga the rest ng mga congressman des Negros kag Negros Oriental, mas ina-file naman, no? Kaya sa part yan ni Kwanabi, ni Congressman Benitez, no? Kiko Benitez ang 3rd District, no? Kay sa kabilogan mo po so halos na ng Congressman des Negros, kalapit na Bacolod, kag ang tatlo ka mga Congressman District Negros Oriental, nag-support yun sa pagbuliwat sa Negros Island Region. Plugin konfirmar kay na ni Congressman Marañon nga siya yung version mo po sa House Bill 330, dili nabutang ang mag-compose sa Negros Island Region is Negros Occidental and Negros Oriental lang. Kay naligati may mga duso nga ang probinsya sa Siquijor willing gid nga mag-upod nga mangin part sa Negros Island Region. Sunod to kay na kay Congressman Terdy nga ngiti base sa bill to yan ni Congressman Kiko Benitez, no? Kag the rest ng mga congressman, base ang bersyon at tutuyangan na lakip ang probinsya sang Siquijor bilang kabahin sa Negros Island Region bumupons, no? Isa man din sa klaro ni Congressman Terdy Marañon nga ti ginpamangkot siya kung base kung mapungga naman bala kaya ti dumanta sa ligat sa administrasyon ni
Presidente Duterte, si Budget Secretary Jokno, among ito isa sa mga nagduso, nga ti way budget na, para sa Negros Island Region, na mo tablagin mo duso abi, nga para dulaon. This time, Oy, budget kay hindi sila interesado na ton. Correct. Hindi ila mga kausa mo. Muna? Pero kung ila to ti kulang pa to sa instant taho lang to. Ate ba kung gusto na lomdan to politika mo, correct. mo to bla? Bago bagati ang NIR gin hostage nila. Correct bang pos kay dito mo tagulo ang balita. Dogin kuan lang to na. Dogin divert lang abi diskarte lang why budget. Puti naka-exist naman ganyan Negros Island sa 2 ka tuig nga wala man sa budget po. Ako lingom na to nga budget sa 40% talaga buhi-buhi to sa mga gintukod ng mga regional offices, regional department bumupons. Subong this time si Secretary Jokno ara naman, diba? Balik naman sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. Datag Marcos kasi basi kung umaponer naman ni si Budget Secretary Jokno. Ti salamat to ni Congressman Marañon niya this time kadamo na ya sa mga national officials, especialmente si Presidente Bongbong Marcos nga isa man sa kampanya ya des Negros nga pabor man sa kain support man sa iyas pagbuhis ng Negros Island Region. Tingnan ti daw budlay naman guro nga pamatukan niya pa kay mismo si Presidente BBM isa man ini sa naga-suporta sa pagbuhis sa Negros Island Region Bumpons. Kaya pamangkot natin sa kina di anong tsansa sa imo paglantaw dakon tsansa nga mabuhi giduat ang NIR. Dapat ni Congressman Marañon nga siya dako gid ang tsansa. No, kay halos tanan nga mga kongresista sa Negros Occidental kay Oriental nagasuporta sa siningduso galiwat nga pagbuhi sa Negros Island Region paagi na ya sa isa ka kasuguan Bumupons. Pamatian ta si Second District Congressman Alfredo Marañon III. Last Saturday nagsugulanon kami ni sa mga congressman man kapag inaugurasyon ni Mayor Albi, nagsugulanon kami ni Congressman Kiko, ni Kong Dino, ni Congresswoman Chideng, no? Kag may gindraft to si Kong Kiko nga bill for NIR. So i-file to today bala kung mapalibo to pirma i-file to today. But ako naka-file na ko sang Friday sang NIR nga bill. Separate proti i-consolidate lang nagyapon pag-abot sa committee hearing. Ang sa gin-file ko to nga House Bill 330 Oriental and Occidental. Siguro ang sa kay Kong Kiko dala siguro ang secure. Kung gusto sila mag-upo di sa aton, mas manayo. Ang kung tanawon mo, 7 congressional districts ang Negros plus 3 sang Occidental, pulo na kadaan mo. And usually, kung ano ang sentiments siya sang ga-file sang bill, ginaupdan man na siyang mga iban. No? So, amo ina. So, anong chance sa Kongsi mo sa NIR sa mabasarang bill? I see nga dako ang chance kiti as during the campaign gani kadamo man sang support sing nga mabalik ang NIR. Inligad gani ya pag-create ang mga existing nga budget among gin gamit lang ya anay mo. Amo to yung pagkakuan. So with the pronouncement of national leaders nga they are supporting the Negros Island region, I don't think Secretary Jokno will also oppose the creation of the NIR. Bawa po sa matang pagpahayag ni Congressman Sir D. Marañon. Santa nagalakat ang inadlaw, nagabasko ng ginibumpuan sa ang mga inadihon karon nga tikang sa pagbuliwat sa Negros Island. Di mas mayo man gani kung mag-upod ang Sikihor as isa sa mga
part no sa Negros Island region kay security lapitay na sila sa Oriental, mag-roro kada do 30 to 45 minutes na ganingan dahil sindo magete to secure bumpo sa moment so dito no sa mga secure officials nga maupod sila, willing sila nga mag-upod sa Negros Island region. So Signing, maano ka dugay ng hulaton naton kay pwede ta man naguro ma-bargain da kay President Bongbong Marcos para madiktahan niya ng mga kaalyado House Speaker Romualdez nga mapadasig nato ni Bumbo din sa pasar sa lower house padto Senado ka para mapermahan sa presidente. correct sakto na po. Depende na sa diskarte naman sa ato nga mga congressman dira sa lower house nga mapadasig ang pag diyon sila pag-set sa mga hearing para ma-speed up para madali mapasakat to sa Senado kasi Senado to doon man mo man sa mga nagkampanya di kay nagdalaog ang mga senador nga nagasuporta man sila kapag buhay sa Negros Island Region especially si Senador Mig Subiri Pons tama na sa taga suporta do among tamakina ni Congressman Marañon nga dako gid ang tsansa nga ma-aprobahan ining liwat na pagbuhi na sa Negros Island Region pagi sa laye para by next year late this year kasi madala na sa budget for next year kung kay daw dumanos ang ligad ginpayag to ni Attorney Diaz kaga sa report pa nga mismo si BBM, Presidente BBM base before pa man niya madihon ini sa Kongreso kasi makapagwaan sa isang EO creating si Negros Island Region din madihon na niya ang maproseso na niya ang mga house bill ini tubtob nga mapanggit sabla mabuo siya nga ang pagtukod sa Negros Island Region is mandated by law. Hindi lang niya sa executive order bumupuan. So muna pinaka-importante kay kung by law sa iya mahapos na lang niya mag-iho ka. Ma-budgetan na siya, may really budget na siya. Siyempre, mangin sila daw legal na kitya bumupuan sa pag-exister sa Negros Island. So kaya mo ni bumupuan ang nakuha naton nga pahayag ni Mayor ni Congressman Chardy Marañon, eti kay nabungos isa man siya sa nangin dinapit nga bisita na kung sa paguna sa oath taking sa mga elected nga mga city officials sa syudad sang Cadiz. Bumupon sa tot sa kaina nag-take out ang mga nagdalaog nga mga opisyalis sang Cadiz led by re-elected Mayor Salvador Bading Escalante. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, inisubumbo din ni Rubica para sa mabansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Sige, salamat sa kay Bumbo Dennis Rubica. Oras sa Bumbo Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 10 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Di ba iba na, no? So, ang siniti, ng pululihan sa aton nga mga congressmen, mga katapos sa House of Representatives ito sa bahin sang Kamara, ang pagduso sa sining House Bill nga ma-approve sa Kamara kag mas nami, damo bitaw binuligan nga mga nga mga senador diri nga nagdalaog diri sa Negros Occidental kay nagka-claim nga kuno mga Negrosanon man nga mga senador pila man lang na kon pulong yutan taman. Pero galing kay kung kaisa daw daw ang tinutuyo blago sa English nga daw ginaasap tabla kung aso pasibo kung tabla ginapadalian so dito pa gani nga daw ginapahinayan ta ay so hindi amo para sa aton sa mga kabukabay pa hindi na matabo so timpo naman niya ko dito na mabalaan this is the test of time makita tagibla kung daw gid sila ka seryoso kaya kita yung Manegrosanon Bacolod nun seryoso sa pagbulig sila para magdalaog sila ka makapungko sila sa pwesto tiambot kung amo man sila dapat vis-a-vis kung vice versa sila man
kita naman mayo sila. No, so chimpo naman gid no nga ti ibalik nato ng Region 18 NIR. No, diri sa bahin sang oriental ka occidental kalakip na kuno ang Siquijor. Sa papirmahan sa aton nga presidente no kumingagaw ti tagaan tabi sa katuig kag tunga. So bumabi nga 2022 until 2023 pagka 2024 malakip na kita abi sa budget. Wow, ti katahom-tahom. No, sang barangatan siya. Sige, no? So amo na ang silingta nga damgo, no? Pero ti nangin matuod. Liwat nga pagbuhi sang Negros Island Region. 13 minutos sa kaligid sa Tacna sa 8 sa gabi matag ta pilak mapormdom. Balik kay naman kita pagkatapos kidamang sini. Standby. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun sa aton sa ring nga pagpalagad, oras sa Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos sa nakaligad sa takna alas 8 sa gabi. Parang ka mo nagkapati diri sa aton sa ring nga paratuturan sa Zona Libre, po sa ilagad Bombo Ponce Espino. At sige, check naman nato na report ni Bombo Carla Mi Defensor. Diri man sa aton sa ring nga pagpalagad, kay karon may special feature magita, no? Ipabati naton aton nga special feature. No, sa bahin sang subong adlaw ang Filipino-American Friendship Day, July 4, 2022. Sige, diri kita na no? Kay ti kasunod sa sering mando, no, ni President Bongbong Marcos kag ti ini may kagtanan sa bahin sang sering kuana, no? Pag replace ang English with the Filipino as language of instruction. Diri sa aton sa mabahin sang pungsod Pilipinas, no? Dapat mangin kuan magita, no? Mangin proud nga gamito ng aton sining language, no? Or medium instruction naton, no? Ang language, no? Sa diri makabaran sa aton sining makato at the same time sa aton nga mga kabombo. Di pabor man kamo? Gusto nyo man ini nga ti maka parigayon sa amo nga klase sang pagtudlo, no? Kay man tituod mas hapos insindihon
masapos ka intindihon ang Pilipino sa English. Di pila man lang ka porsyento abing nagambal nga masapos intindihon ang English kumpara sa Filipino, no? So mas dako ang porsyento nga ti nakaintindi sang Filipino ikumparar sa English. Kung ang medium of instruction sa didri ang paghambalan, no? Sa ato si tagsa ka mga eskwelahan, no, or language of instruction. So kagti syempre finally today, no, nagpungko na bilang bilang Secretary sa Department of Education si Vice President Sara Duterte Carpio. Bulos, no, sa dito sa kay Chaililing Magtulis Briones. Ano man ang ekspektasyon dugang sa dito, no? Kay ti ini balipod nga makabisita man diri sa aton, no? Sa Negros Occidental si DepEd Secretary Sara Duterte Carpio, no? Kag kung ano pa gina-ekspektaron mga programa ipatuman, no, sa bahin sang aton sa iya makabanan, no, nga Department of Education. Pero do may mga naga-suggest subong, no, nga ti dapat tagaan gyud emphasis, no, ang food security sa aton nga pungsod, ha? So ang gutom ti din naton amat-amat ang batsagan tang gutom, no. Sige, ibalaon ta naman na, no, ito piko nato na was kay abita baliwala lang ta pero sa pagkamatuod, no, daw damo kun way gid kasulbaran ang kapiginuhon kang gutom naman sa Pilipino, no, gutom is waving na, no. Sige, sa tasay tanay na diri kita nay, no, sa mga report ni Bombo Carla, may defensor de sa ato sa ringa palatuntunan mo to na bot ni Bombo Carla ang aton nga PDEA. Kay gusto to man ikuha ang reaksyon ng PDEA kasunod sa asod-asod di masuting incidents pero mostly, no, related sa drugs, no, con drug related. Sa report sa patrol, Bombo Carla, please come in. Yes, Bobo Ponso, pabor katapos ang head of Bacolod City Public School Teacher Federation, Bobo Pons, regarding ni sa Filipino nga maging medium of instruction, Bobo Pons. Susunod kay Sir Richard Hilangre, Bobo Ponso, pabor ini sila bangod nga ati Bombo Pons amo giniyang usually nga maintindihan sa ato sini nga kabataan ang Filipino language, Bombo Pons. Kaga ini nga Filipino nga ni Bombo Pons ati pwede ini siya magamit sa PE, kung sa MAPE, bala Bombo Pons music, health, PE and health, Bombo Pons. So kag pwede man ini siya magamit sa EPP, kaga sa pwede paging magamitan bala Bombo Pons mga hikasi nga mga subject, so pwede ini magamit ang ini nga Filipino language, Bombo Pons. Pero kung sa English ang kakinahanglan gini nga paggagamitan sa English, Bombo Pons, amo ang math, no, math, science and English, Bombo Pons. Kay kun sa math kag sa science no kabudlay man siguro Bombo Pons kay ti may numero kita nga ginabasa sa math, Bombo Pons, kabudlay man ina kung igabutang sa Filipino ang instructions, Bombo Pons to. So mula na ang pwede gid mabutangan sa English amo ang aso sa iya kay Sir Richard Hilangre ang English, science kag ang math, Bombo Pons. Pero the rest pwede man ina magamitan sa nga Filipino language, Bombo Pons. So pabor ini sila kagati amo ni paghahulaton gid Bombo Pons kung ano na diri ang maging desisyon, Bombo Pons, no, kaya mo ini ang ginapanawagan sa mga IACT teachers nga ang Filipino language amo ang mangin medium of instruction, Bombo Pons. Di kalabanan pagid diri nga daan sa mga kabataan nga kung permi bala tamod sa cellphone, Bombo Pons, permi YouTube si ini ma-apply gid ni nila ang English nga mga o kun English nga language, Bombo Pons. So may ganing kabataan nga hindi na ini sila makahambal o kun hindi sila makabalo maghambal sa Filipino, Bombo Pons. Di no offense man sa mga ginikanan ko kaisa, Bombo Pons, no, nga mga bata nila permi yara sa YouTube o kung na YouTube permi ang ginalantaw, so ma-adapt ginabi Bombo Pons to sa mga kabataan ang language, no, Bombo Pons. Kapin pa kung permi ina nila ginatamdan, Bombo Pons. So dapat mahibaluan man sa ato sining mga kabataan ang Filipino language, hindi man ini nila malimtan ang Filipino language, Bombo Pons. So Bombo Pons, pamatian nato ng pahayag gikan kay Sir Richard Hilangre.
So, We are really in favor, sa Bombo Radyo, Bungo Carla. So, we are in favor nga ang medium of instruction na himo ng Filipino, pero may mga subjects siguro nga daw medyo steady talaga nga English, especially ang math, ang science. So, for example, ang Filipino subject, no? Ang ayan, no? Diba? Pwede na siya. And then, ang edukasyon sa pagpakatao. Yes. And then, ang ang music, arts, PE, pwede na sa Filipino. Pero mga subjects na pwede tayo ipabilin sa English, ang English na subject, ang math, ang science, so burubudlay na siya gawa i-translate sa Filipino. So, amo na yung ipabili natin. So, ang kamatuon man kung gamiton mo yung Filipino as medium of instruction, madali niya maintindihan kag hindi ka na bala mag-translate easily. No? Yes. So, pigin studyuhan na nila ang medium of instruction dito sa Filipino, tapos i-compare nila sa pure English tanan. So, nagwa dito sa pagtuon na mas taas ang competency sa kung pag-intindi sa mga estudyante kung ang ginausar ng medium of instruction ang ila mismo nga native language, no? Kaya ang Filipino, subong hindi nga Tagalog, kay all regional languages right now gina-integrate na sa Filipino as language. So kami bumukar natin, siguro kami sinadaya, divide na ni kung sa kay may ara daya nga pabor nga purely English kay tiga padala ko na tao sa abroad. Yes, oo. Pinanglanon ko no we are conversant in English. So ay managuro conflict kay ang foreign languages siya nga English, may ara gani nga sa kwanta subong sa high school, may ara nga Chinese na. Nga Spanish. Yes, I-continue na yan, no? So, i-continue lang kay pwede na yung makapa-conversan sa aton mga estudyante nga gusto sa uli magwa sa Pungsod, Pilipinas, Bukarla. Ang aton English yung as a subject, ipabakuron ta na yung guro, may grammar guro kag ang literature, pabakuron ta na ang Filipino, may panitika na siya kag may balarila sa sauna mo, no? So, pabakuron ta na guro kay makapabako rin na sa aton nationalism. Yes, oo. And then aton sa bilog nga kalibutan, hindi man niya ang mga pungsod nga naga-uswag ya, hindi man niya silang purely English gid. Mga Chinese siya, tiga Chinese man, ang Japanese man, ang Ruso, Ruso man. Mga Latin American, Latin Americans man, kung gusto kaya mag-English, okay na sa Europe, medyo related na itong ilang languages. Ang German, ang French, ang English, the family of languages, man sila, dali sila mag-intindihan ay. So, ay na isang conflict kay subong na to, kita naton ang atong kabataan, ang kung kisa daw pauluya, iningambal, ang aton lang mga parents, no offense to anyone. Gusto nilang ang paghambal blas ang ilang mga kabataan daw foreign sounding sila kisa kinapasabak nila ang kabataan nila sa YouTube. Daw ka English ko nag-English sounded ang bata, and then ang masakit diri kay kung kisa daw ka foreign siya, hindi siya kabalo maghiligay no, may ara ko na nabalaan nga hindi kabalo maghiligay no, so ulit nahuya ginikanan gani kay daw himo ang bata nga stranger. Natamaan naman niya sa pagka-English kag ang nakita naton kung isa sa iba naton nga mga eskwelahan, especially sa aton private schools, no, most of the instruction were done in English. Di nami man na siya ng resulta, pero sa Filipino about daw lalain ng bata daw kaigod siya ang intindi. So kinahanglan i-balance naton uro aton nationalism, ang aton nga gusto ta magwa. So palang gaon tagi ang aton language. Kaya likawan ta manguro nga daw mag-shift kita sa purely gid nga daw halos tanan to imo ta Filipino, tapos ti mabayaan tang English nga ti mausar ta man sa international trade kag sa pagwa sa Pungsod, Pilipinas kung kinahanglan bukard. At subong i-embrace naton siguro nga sa aton nga daan nga DepEd vision, gusto kita mag-produce ang Filipino nga
nagapalangga siya pungsod. So sa dira sa magit ipalangga out ang aton language pero hindi ta mapag-grow pagpuntan ang sa subong naga-engage ka sa international trade. Matuon kita gyapon okay ang mga pungsod nga nag-improve nagatuon sang foreign language. Kinahanglan nato sa aton pag-improve. And then sa aton nga mga ginikanan nga ti makapamana foreigner. Kung kisa ang hilabata blat dito pa-Englishon nila tutulog pag-abot. Hindi kasi kansindi asang language yung parents kung may naman niya ginatuon gaya sa Hiligaynon or Filipino. Yes. So, mas maayo ina bubukar lang kinalang tudluan tagid ang aton nga mga pumuluyo ang aton nga kabataan nga mag-love sa ila language. Yes. Sa ulihi ako magtuon sila sang foreign language at mabalance nila ang ila kaulingon. Whereas kung mauna sila sa foreign language, sang Filipino, so daw kauluya ina siya kag na-embarrass sa mata. Damo na din na balanta nga nagaka-embarrass kay mayo mag-English pero magiligay nun di siya kay hindi mayo bukala. Mamba po, sa mo tanong ang pahayagi ka kay Sir Richard Hilangre regarding sa pagpaborma nila sa kung pagpabor sa Filipino nga maging medium of instruction about. Si Mayo kung magmusna, no? Momo Carla. Mas hapos insindihon ang Filipino sa English, no? Although hindi tama imo unta na primary ang Filipino secondaryng English kay di ta kapakot basi makalabot mata to sa ibang lugar nga English speaking, hindi maka-communicate man ta Japon di budlay sa aton. Amo gid sakto ginaabang mapons no ti hindi man niya pwedeng maging mapons no kay ti kung gatig gulang kita yung mapons amo man ini nga kinahanglanon manaton niya mapons no kay ti madamo pa man niya mo sa aton sini nga ginaobrahan nga kalabanan diri ginagamit is English mapons pero hindi man naton pagdulaon ang Filipino language mapons. Okay. Finally nagpungko na si BP Sara, anong expectation nila di? Ati babapon sa expectation isang mga katapos ang aton nining mga maestro o pamapons no ang pag-aprobar man nga wala na sila sa tax pala hindi na sila pagkuhaan sa tax pamapons kag ti ini nga ang 14 di bala ang 14 years nga mag-eskwela pamapons so kapay pangagay Manila nga hindi tumban pamapons kay ti sa lang taw diri matak-an gid ang aton sini nga mga kabataan nga mag-eskwela pero maayo Manila tari pamapons no kay ti kadugang ang ila sini nga mga learnings pero mas maayo pag gid pamapons kung sa sugod pa lang matagaan na ini sila sang insakto nga mga learnings para at least nga makagraduate ini sila makaubra ini sila sa gilayon pamapons. So pamapons mamatian dala nato ng pahayagi kag Sir Richard Hilangre. So good evening sa matagpalamati sa Bombo Radio Bungo Carla. So we are okay, dalalagid no Bombo Carla. Ang isa ni Goro i-check ta lang kay regalit ni sayo. No? Si Sir Richard Hilangre. Ipabuton tang iya nga mga mayo nga programa pero kung do hindi mayo nga halimbawa abing idusoy agid ang to 14 di mareklamo man ang parents sina kay malawig na kayong pag-iswila sa bata. So panilagan tanay kung anong iya nga mga mayo dira nga programa kag na naton. So ang aton alliance concerned teachers nagpanawagan man sang 10-point agenda in education. Sabay pa nga tamdon ini forthcoming Deputy Secretary Sara. So ang dira sa 10-point agenda utang dira ang mga gadgets, ang aton nga mga teachers, ang pag-review sang 2 ka tuig pandemya kundi ang aton nga dapat nga kakulangan dira sa aton competencies no. And then next ang pagtudlog isang Philippine history sa high school kaysa subong down sa grade 5 nga generalize na ang pagdala. So and then likawan guro ang historical revisionism o kung pagbaydo sang history santo sa gusto iya sa nagahari no kung sino nga presidente or what. So kinalan ang istorya, kung ano itong natabo, mo gina siya, we will learn from history. Then next, pasahan ng sweldo sa aton mga teachers, kaya why ni matapos ang iyang kung mapataasan ini siya, so mas maayo, and then ang overtime pag ito sa aton mga teachers, ang last 2020, i-credit na sa aton mga teachers, naglapaw kita mga 77 days, and then ang magkarta sang private school teachers, i-implement man,
Para nga lipay man ang aton mga private school teachers kay ila salary sa tama ikanubo compared sa aton nga mga public school teachers. And then ang academic freedom, no? I-implement na siya nga ang aton nga mga teachers may ligwa nga mag-discuss kag magpa-improve sa ilang lesson lang, wala hindi sila ipag-i-read tag or sibanggan nga daw naga-lip test or whatever, no? Yes, sir. So amo lang some of the parts ang aton nga 10-point agenda sa education nga gusto naton nga tamdo ni President Sara Duterte. So sa aton mga nanay, so we will give the chance to our DepEd Secretary kung anong maayo niya nga programa para sa aton kabataan. So ang inyo nga teachers, pag sa Alliance of Concerned Teachers nagapanawagan man sang dapat nga baguhon sa aton education nga pataasan ang budget sa aton education compared to other Asian nations. So lato-lato naton pero kung nakita ninyo daw hindi maiyo palawigon ang education naton nga may military compulsory service sa the part of the school children for 2 years, kamo nakabalo magreklamo ya kiti. Mag 14 years ang basic education tama na nakadugay. And then kay President Sara Duterte, so we are always we support you as long as the agenda in education will be implemented for the good of the motherland. Okay. Bambo Pons, so mo to no, ang ila sining pangabay, and then suportahan Manila, Bambo Pons, no, ang bago nga secretary sa Department of Education, Bambo Pons. Mo gani kay ti formality naman lang to ang turnover kay na, Bambo Carla. Pagid gadi, Bambo Pons. So bantayan ta lang niya kay ti mag-off man lang Bambo Pons. So pagabantayan ni naton kung ano ang mangin plano sa bago nga secretary sa Department of Education, Bambo Pons. Sige. Bababon sa may nag-report, gikan sa patrol, ni si Bubu Carla May Officer para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Sige, salamat gid sa kay Bombo Carla B. Defensor. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 39 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa gabi. Amo naman to yung reaksyon no sang aton nga mga teachers diri sa syudad sa Bacolod regarding sa sining pag-prioritize sang Filipino as language of instruction. Although the English ang international language nato is English, no? So maka-communicate kita at anytime, any place, no? Sa English. No, nga language. So although may bad gid nga country kati hindi gid gani kay intindi sa English, no? Bisan ano ka tuon hindi gid gani. Pero mga Filipino, considering the fact yung mga kabanan nga ti mga Filipino is very good no sa English nga ginatawag, no? Kay bisan mga taga South Korea gani diri pag-eskwela sa aton diri Bacolod, no, Negros ang English. Ang accent, ang intonation, no, ang kumbalati audible man o masapos ng insidyon ang mga Filipino, no, mag-English ang sa iban nga mga lahi o kung sa iban sila nga mga rasa. Hindi man tamaan ka slang din tatamaan ka kwan gid no nga daw maya ka nga bungol nga nagaportikol no kundi katamtaman lang no. So ang Filipino no mo ni dapat kay diri sa aton how many percent man lang no ang nagagwa sa pungsod Pilipinas nagakadto sa mga eastern sa western countries no ti may ara sang language nga ginagamit English. So mostly kakabilin gid na sa aton. Sa pagkabatuod no kung kuan lagi no mas nami si Dr. Rizal tutuman niya na no aton Pambansang Bayani pila ka dialect niyang nabalaan niya no. So karo pa to bangon sa mga Pampanginyo ni kita ka-insindi. Pato bangon tas Bicolano hindi man ta ka-insindi. No? So pero daya kung dialect nilang gamiton ta. Pero sa Negros Occidental Hiligaynon, no? Ang language sa Hiligaynon. Sa Piekto sa Tabok ti Hiligaynon man tong Ilonggo nga version, no? May Karayaman, no? Pag-abot mo sa Calatrava, Tubuso, Bisaya naman dong. Sa Cebu, no? Bisaya man. So different dialects kita diri. 7,100 islands kita pero sa dialect lain-lain man ang kuan naton diri no ang klase sa panghambal no pero magsiling ka magamit ka Tagalog no Filipino ti maintindihan gid bisan sino lang no
maka-intindi gid sang Filipino. Sige, best wishes sa kay Vice President Sara Duterte Carpio, no, bilang tagpumuno na sa Department of Education. So, bilang tani, kiti summer season, so kuting balakasyon, bago tapos sa mga closing exercises, dari na kita sa bakasyon. Ang opening sang classes by last week of August or first week of September, amo na paning aton nga bantayan. Naman na lang yung trend tadi sa pungsod Pilipinas, no? Kaya daw kita mili, kita sa gaya-gaya, putumaya. Pero tini nga, rason ko nga nag-September opening ta sang klase, tabi cause nga sang pandemic, no? Kaya nag-pandemic, hindi giniguro matandog ya. No, nga to opening klase, sugod ta June, untay kita April. Or last week sang March or first week sang April. No, so sa iban sa nga pungsod mumanimo sa Amerika September man ang first ang opening sa ilang klase, no? So di daw nagasunod lang kita, no? Sa Amerika tanan do pattern nilang igani pating aton nga 1987 Philippine Constitution dito man agin pattern sa Amerika. Ting importante no? Nga ti maka-deliver kita sang sang maayong pagtudlo sa mga kabataan kaya makaproduce kita, no, sa mga mangin mainalamon ng mga kabataan mangin future leaders manaton sa ulihi diri sa aton nga pungsod. 44 minutos sa kaligid sa takdang alas 8 sa gabi sa aton nga palatuntunan. Today, no, will mark as Filipino-American Friendship Day, no? Nagaselebrar kita sa Filipino-American Friendship Day July 4 every year, no? So to mark ang sining historical nga alliance with the US. Now, ang relationship between, no, sa duha ka pungsod Pilipinas sa US started in hostile one and then with the intervention of another force to a friendly one. So mo gini siya officially, no, ang Filipino-American Friendship Day this 4th of July every year. Mag-prepare kita ng special feature na upon sa kay Bombo Jazz De Jesus Madrigal. Stand by! Subong adlaw aton ginadumdum ang kasignifikante sa siniga petsa July 4. Base sa maragta sa aton pungsod, nanginhalan dumon ini nga adlaw. Bangod amo ini nga petsa sa tuig 1946 sa naangkon sa aton pungsod ang kahilwayan gikan sa pagsakop sa mga dumuluong Amerikano. Ang adlaw nga ginatawag sadto Philippine Republic Day, also known as Filipino-American Friendship Day. Dumon ining adlaw, pinaagi sa Treaty of Manila, ang US naghatag sa kailwayan sa aton pungsod. Ang Treaty of Manila o kung Treaty of General Elections and Protocol, isa ka tratado aging pirmahan sa amusad tong adlaw, July 4, 1946 sa kapital nga Manila sa tunga sang gobyerno sa Estados Unidos kag sang Pilipinas. The United States granted the Philippines independence and the treaty provided for the recognition of that independence. Kalakip sa nagpirma sa among tratado, amo si Ambassador Paul V. McNaught, ang representante sang United States, kag sumuman sa nagapungko sadto nga presidente sa aton pungsod, Manuel Rojas. Sa ginpirmahan nga tratado, nangin kabayan diri ang friendly relations ukon padayon nga pag-abyanay sang duha ka pungsod, kag sumuman ang diplomatic kag consular representation. Ang ini nga treaty natigayon nga ma-ratify sang ulihi. Sa among adlaw, madamo ang nagdugok nga mga pamulo sa kapital, nagkinasadya, nagkinalipay, bango sa pag-angko na sang kiluwayan matapos sang 48 anyos nga American sovereignty sa pungsod. Kalakip sa managing espesyal nga bisita na naghatag sa espesyal nga mensahe amo si American General Douglas MacArthur nga naging Field Marshal sadto sang Philippine Army sa itong 1930s na nag-uyat sang signifikante nga papel sa itong nag-ibwal ang World War II. Wavered in that purpose, America today redeems that pledge. This land and this people that I have known so long and loved so well.
manumduman nga ang aton pungsod nangin US territory ini humalin sa tong 1898 tubtob 1946. Sa tong tunga-tunga sa 1941 kag 1946 sa nag-ibwal ay kaduhang inaway pangkalibutanon at sa tong ginsakop ang aton pungsod sa mga Hapones. Nagpabilin nga US territory ang Pilipinas with a government in exile headed by Manuel Quezon, initially located in Australia and later in the United States. Tubtob nga liwat nga gintilawan sa US nga mabawi kita gikan sa Japanese occupation. Sumugod sa tong October of 1944. Sa tong si General MacArthur ang naglanding sa Leyte upod kay Sergio Osmeña nga sang ulihi amo nagpungko bilang presidente sa Pilipinas pagkatapos sang kamatayon ni Quezon. Ang ini nga pag-ibwal sa inaway batok sa Imperial Japanese nangin masingki kag madinugoon. Tubtob nga naghuyang ang pwersa naman sa Mapon kag nagsungka sa mga Amerikano ang Empire of Japan sa September 2 of 1945. Our dear country gained complete independence on July 4 of 1946. Sumugod sadto, ginobserbar na ang Independence Day sa aton pungsod tagsa nga mag-abot ang petsa 4 sang Hulyo kada tuig. Tubtob nga nag-abot ang panahon Mayo 12, 1962 sa ginsaylo ang pagdumdum sang Philippine Independence Day sa bulan sang Hunyo sa petsa 12. Base naman sa gin-issue ni Presidente Diosdado Macapagal sa Presidential Proclamation No. 28 nga amo ang nagdeklara sa June 12 bilang special public holiday sa Bugos nga Pilipinas in commemoration of our people's declaration of their inherent and inalienable right to freedom and independence. Ginsaylo ni Presidente Macapagal ang adlaw sa kilwayan sa mga petsa kadungan sa natabo nga pagdeklarar man sang malolos government sang independensya gikan sa Makatsila sa tong 1898. Philippine Republic Day was created in its place, coinciding with the United States Independence Day on the 4th of July. August 4, 1964, ang Republic Act No. 4166 nag-ilis sa ngalan sang 4th of July holiday sa pagtawag Philippine Republic Day kag nagproklamar sa June 12 bilang Philippine Independence Day. Kag sumugod sadto, ginaobserba na naton ang adlaw sa aton kayluwayan tubtob na sa karon. Sa manumduman nga antes pa man, ang Hunyo 12 ginaobserbar ini bilang National Flag Day. Tubtob ang ginsaylo naman ini sa Mayo 28, the date the Philippine flag was first flown in battle. Bilang pagdumdum sa nagpatunga nga maayo nga relasyon sa aton pungsod sa Estados Unidos, 1955, sa si Presidente Ramon Magsaysay ang nag-issue sa Presidential Proclamation No. 212, Series of 1955, nga amo nagtulod sa pag-obserbar sa Philippine American Day sa tagsa Nobyembre 15, ang anibersaryo sa inaugurasyon sa Commonwealth of the Philippines. Tubtob nga nagabot ang administrasyon ni Presidente Ferdinand E. Marcos kung sa niya ginistan ang ngalan sang selebrasyon humalin sa Philippine American Day, gintawag ini Philippine American Friendship Day. Pagkatapos naman sa ikatatlo nga republika, agsang ginbasura na ang 1935 Constitution, pinaagi sa natabo nga martial law ang gin-issue ni Presidente Marcos. Ang Presidential Proclamation No. 2346, Series of 1984, ang Philippine American Friendship Day, padayon nga pag-obserbaron kang isa ini ka working holiday. Tubtob naman nga sa pag-abot sang administrasyon ni Presidente Corazon Aquino ang praktis ang pagselebrar sa Philippine American Friendship Day kag Philippine Republic Day bilang non-working holiday ang gin-abolish. Ang Administrative Code of 1987 nagklaro sang listahan sa mga non-working holidays sa pungsod kag wala na diri nalaki pa ang July 4. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, apisar nga hindi na isa ka non-working holiday ang karon nga petsa. Sa gihapon ang July 4, magapabilin na nga nakapagkit sa maragta sa aton pungsod. Ang adlaw sa aton kahilwayan gikan sa pagsakop sa mga dumuluong. The day that our dear Philippines gained complete independence.
kag sa padayon nato nga pagdumdum sa ato nangin mabakod sa nga relasyon bilang mag-abyan upod sa poderoso nga pungsod sang Amerika. Apisar sa mga nagakanabo karon nga konflikto sa aton pungsod sa pila ka mga katupad naton nga mga nasyon, ang hilway kag independyente naton nga pungsod padayon nga nangin mainabyanon hindi lamang sa Estados Unidos kundi sa tanan nga makapungsuran sa bugos nga kalibutan. Agod sa pangkabugusan, mangin modelo kita to promote friendship, unity, and peace as one world and as people of God. Pagmamahal ang hanay mo, pangunahang tunay ng siyang nais ko, ang pagdamay sa kapwa nandyan sa palad mo. Para sa aton Filipino-American Friendship Day Special, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! One world, one family. Salamat gid sa kay Bombo Jazz Jesus Madrigal. Aton nga Filipino-American Friendship Day sa mga daw July 4, 2022. 52 minutos sa kaligid sa takna kalas sa 8 sa gabi may nabili na kita nga maparamdom. Balikay kita, wide up kita sa ato sa ringa para tuntunan pagkatapos kidamang sining. Ano ang masaming nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals,
fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 58 minutos na. Nakaligid sa takna kalas 8 sa gabi sa ato sa ring palatuntunan. Sige no? So di makabanan subungan daw sang Lunes daw Hulyo 4. Was daw ang increase naman or may rollback was no? Do mayo ni nga balita. May rollback was sa baysang presyo sang mga produktong petrolyo. No, sa diesel no at the same time sa bahin sang gasoline kag sa kerosene no so muna buwas no so may ayon nga balita para sa aton no pero galing do kakaladawan man hindi man ni Japon makakuan no hindi man ni Japon makabulig no pahagan-hagan sang experience nato sang ginapasaan ta kay ti ang krus tang ginapasaan ano nagabugat pagi nga nagabugat do grabe na nga silot ni saton subong no so buwas may rollback ang diesel kag ang gasolina no so may ara sang advisories from Clean Fuel, Sea Oil, Petrogas, Petron, Caltex no nga may 3 pesos per liter nga rollback. So sa diesel kag sa kerosene no so ang Petron, Caltex kag Sea Oil nag-announcement no nga magka-cut sila sa price of kerosene by 3 pesos and 40 centavos no so as of starting tomorrow 6 a.m. Tuesday no kay expect naton every Tuesday may price increase fuel price increase no pero may rollback ba sa iban tay nag-alas 8 pero take effect iban kung increase last 12 lang sang kagahon no Martes may fuel price increase na pero control back ginahimo nila kun nila sa alas 8 ka mga tunto gid no pero tinigi ka mahal subong no kun pinsaron ta pila na ang aton nga presyo to na ipakita beng presyo ta no sang gasolina o presyo sang crudo o sang kerosene so ang crudo dara sa 84 plus no ang presyo gasoline dara sa 80 to 81 pesos no ang kerosene naman mahal man ang kerosene di ba so muna bantayan naton buwas sa ning adlaw no so tani kun pila na ka semana pag increase amon man ang semana nga makuan man no ma-rollback no galing pawan na ta isa ka rollback and then biradahon naman ta pulo ka increase. Inimlabotan Disyembre tagsin na ni ang litro sang crudo kag sang gasolina. Impoto alas 9 ng takda sa gabi sa ato sa ring pagpalagad medyo lang nato sa ring tempo no standby na kamo sa Santos nga Rosario. Lunes nga presentasyon petsa 4 sa bulan sa Hulyo 2022. Ayon agad Bombo Ponce Espino nagapasalamat na sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo. Bombo
Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagibaramkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsa sa krus na mataray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay.
Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Kag si Maria nagsiling, Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako nga ang iloy sang akon Ginoo magkari sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa Belen. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo agud ihalad siya sa Dios. Sa pagtuman sang kasuguan, si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nga gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit. Pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidjadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanugol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugol mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo, o maluluyon, o mahinuklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga tinutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow.
we pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,